Agad sa nga bombohanay sa udto sa gihapon diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa nga Sabado Marso 11 tuig 2023. Sa gihapon ini mo alagad mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hoover. Mga balantayan karon nga mga balita sa aton siniya nga pagpangalagada sa mga kabombo naton padayon lang kamo sa pagtipon sa nga mga produkto para sa isa na naman ka big time nga papromo sa radyo. Ining Buena Mano Salvo Year 17 promo ang kung sa din 8.5 million pesos diri ang kabugusan sining nga premyo iga panagtag nationwide. Samtang wala sang signal jamming sa street dance competition nga pagahiwaton sa Parao Regatta Festival. Inis palabuto na nga Marso 18. Samtang may patigayunon man siniya nga road closure sa may Luna La Paz, buwas sining adlaw, inamay kantanan nga sa isa ka aktibidad sa West Visayas State University. Lakip man sinadri istoryahan naton latest update sa sining driver sa modernized jeepney nga kung sa diin posible magapangatubang sang kaso nga multiple physical injuries. Ining driver nalabot sa nga Bombo Radio kag sandig sa driver una labing unaya sini nga kay gayunan. Now labing una sini iyang tion nga nadisgrasya siya sa pagmaneho sa modernized jeepney. Tinuig naman ni siya nga nagadrive sa nga traditional jeepney. Wa pa siya kagi iyang nga madisgrasya mo sa modernized jeepney pa lamang. Lakip na karon dugang pagid sini nga mga balita kag impormasyon may kantanan man sa sining Pamplona massacre orang pagpatay sa 8 ka mga inosente. Lakip na diri ang target nga si Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Latest nga mga information karon diri sa aton sining nga pagpangalagad. Inyo man sinibantayan aton sining nga plastar sa pagpanumbalik sa Bombo anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kung magpungko ka gani sa madugay, daw hindi ka na makatindog bangod na gabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado. Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Marso 11, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, 5 Japanese crew members nasagip ng Philippine Coast Guard matapos tumagilid ang kanilang fishing vessel sa bahagi ng Oriental Mindoro. Ang Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police nilinaw na hindi martial law ang ipatutupad sa Negros Oriental kasunod ng assassination kay Governor Ruel Digamo. At retrieval operation sa bumagsak na Cessna plane dyan sa Isabela nagpapatuloy. Cash for Work program, prioridad ang mga mangingisda sa Oriental Mindoro. Targeted Cash Transfer Program, ipagpapatuloy ng Department of Social Welfare and Development. At isa naman sa sinasabing getaway vehicle na ginamit ng mga akusado sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Digamo, nabili umano doon sa Cebu at iba pang mga update, abangan! At ngayon sa ating mga detalye. Nasagip ng Philippine Coast Guard ang 5 Japanese crew members matapos tumagilid ang kanilang sinasakyang fishing vessel na MV Catriona sa bahagi po ito ng Oriental Mindoro. Sa ulat ng Philippine Coast Guard, bandang alas 6:30 kaninang umaga ang naturang insidente na itala sa katubigang sakop ng Nabotas Calapan, Oriental Mindoro. Kaugnay nito ay agad namang nakipag-ugnayan ng Philippine Coast Guard Command Center sa Coast Guard District Southern Tagalog at Philippine Coast Guard Station sa Oriental Mindoro para sa agarang pagsasagawa ng search and rescue operation. Samantala, Kabilang nga sa mga nasagip ng Philippine Coast Guard ay sina Itsuwo Tamura, 86 years old, Hiromu Nishida, 83 taong gulang, Hamagato Tsukasa, 80 taong gulang, at Osamu Kawakami, at gayon din si Hata Isamu. Kwento ng mga nasagip ng Japanese crew members patungo sa Davao mula sa Japan nang mangyari na ang naturang insidente. Agad namang isinailalim ng mga ito sa medical check-up upang tiyakin na in good terms ang kanilang mga kondisyon.
Samantala pa, Defense Secretary Carlito Galvez Jr. ipinagtanggol ang mga kasamahan kaugnay sa pagbili ng milyon-milyong COVID-19 vaccines. Bilang ng mga nasayang na bakuna pagtungtong ng Setyembre, aabot raw sa halos 60 million pesos kung hindi maro-roll out. Narito ang report ni Bombo JC Galvez. Binigyan diin ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. sa hybrid hearing ng Blue Ribbon Committee na interes ng gobyerno ang nasa isip ng mga negotiator na makipagnegosasyon para sa pagkuha ng COVID-19 vaccines sa mga pharmaceuticals companies sa ibang mga bansa. Si Galvez ay ang COVID-19 vaccine czar ng bansa at responsable sa pamumuno sa mga pagsisikap ng gobyerno sa pagdadala sa bansa ng milyong-milyong doses sa mga COVID-19 vaccines. Nang tanungin tungkol sa mga kasunduan na pinasok ng gobyerno kasama ang mga supplier ng bakuna, muling iginit ni Galvez sa gitna ng limitadong supply sa mundo noon, sinubukan ng pambansang pamahalaan ang lahat ng makakaya upang makisali sa pinakamakatarungan at kapaki-pakinabang ng mga transaksyon. Anya ang ginawa ng ahensya ay nag-maximize sa mga kumpanyang magandang kontrata. Binigyan din ni Galvez na dumadaan sa methodological process ang negosasyon na kinabibilangan ng pagsusuri at pagpirma ng Department of Finance, ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases at ng Department of Health. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi na payag ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. To the best of our knowledge, Mr. Chairman, we have done our part. That the prices, and the deliveries that we have undertaken during the negotiation, I believe there is no major delay of the deliveries except for Gamaleya, because Gamaleya, I believe they have a lot of contracts. And they have also production problem. At yan ang bahagi na payag ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. Kinumpirma ni Director Joycelyn Ramos ng Commission on Audit o COA sa komite na naisumite na nila ang kanilang report ng Pebrero 8 ngayong taon, kung saan napag-alaman ng komisyon na walang probisyon na nagbabanggit ng liquidated damages sakaling maantala, walang performance security at napakalimitadong pananagutan sa bahagi ng mga supplier para sa hindi paghahatid. Gayunpaman, sinabi ni Ramos na isinaalang-alang nila ang katotohanan ng mga negosasyon ay ginawa sa kasagsagan ng pandemya, kung saan ang lahat ng mga bansa ay nagmamadali upang makakuha ng isang piraso ng limitadong supply ng mga bakuna. Samantala, kinumpirma ni Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang bilang ng mga masasayang na doses ng COVID-19 vaccines ay maaaring umabot ng kulang-kulang 60 milyon pagsapit ng Setyembre, maliban na lamang kung palalakasin ng gobyerno ang paglulunsad nito. Para sa Bombo Network JC. News, yes, Bombo Dennis. Oo. May tanong ko na lamang sapagkat nagiging problema yung mga nasasayang na bakuna. Pero dito sa mga impormasyon, may mga pumapasok pa na panibagong volume ng mga bakuna. Paano i-reconcile yung may nasasayang pero kumukuha pa tayo, Bombo JC? Yes, Bombo Dennis, sa ngayon, gayon pa man na matapos na ang Senate Blue Ribbon Committee kaugnay dito sa pagdinig na to na maraming nasayang na bakuna, ang tanging ang gagawin na lamang dito ng Department of Health ay i-roll out itong mga kinukuha pa nating karagdagang bakuna, sapagkat ito na nga, marami tayong nasayang na aabot na ng 60 million yung total na bakuna na masasayang ng Department of Health. Ang tanging gagawin na lamang ng Department of Health dito ay i-roll out na lang ito sa iba't ibang bahagi ng bansa para hindi na rin masayang pa. Kasi sunod-sunod na rin ang pagkuha natin ng bakuna sa iba't ibang bansa, Bombo Dennis, ng vaccine. So yun ang tamang way or tamang pamamaraan na dapat na gawin ng Department of Health kasamang iba't ibang ahensya ng gobyerno na i-roll out ito. Sige. Maraming salamat, Bombo JC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Boss Radio. Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nasa 50 elite army ang dineploy doon sa Negros Oriental. Alamin natin kung anong magiging papel ng mga ito. Ugnay pa rin doon sa isyong kapayapaan, kaayusan dyan sa nasabing probinsya. May pag-uulat ang Bombo Radio Bacolod.
50 Army personnel ng isang elite unit ang inugman sa Negros Oriental upang maibalik ang peace and order sa probinsya. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino, ang idinagdag na 50 mga sundalo ang parte ng isang light reaction company, isang unit ng mga sundalo na may special training sa counter-terrorism operations at nagmula sa Cotabato. Ayon kay Centino, ito ay dagdag sa 2 mga brigades na nakabase na sa area at magiging parte ng isang joint task force na binuo upang mapalakas pang joint operation ng kapulisan at militar. Ang nasabing task force ay pamumunuan ni Brigadier General Marion Sison, ng commander ng 3rd Infantry Division, at siyang i-assist ng 2 mga brigade commanders na sina Brigadier General Leonardo Peña at Colonel Orlando Edralin. Aniya, magpapatuloy ang kanilang coordination sa Philippine National Police upang masiguro ang peace and order sa Negros Oriental. Narito ang pahayag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino. This joint task force, Negros, shall be composed of AFP units based in the area and augmented by troops from outside of Negros. As mentioned earlier, we have already deployed an elite unit coming from Cotabato, and now they are in Negros to augment our forces there. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, dito si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Kaugnay pang mga balita, Armed Forces of the Philippines at ang Philippine National Police nilinaw daw na hindi martial law ang ipinapatupad sa Negros Oriental kasunod ng assassination kay Governor Roel Degamo. Narito ang report ng Bombo Radio, Iloilo. Nilinaw na otoridad na hindi martial o batas militar ang ipinapatupad sa Negros Oriental kasunod ng pag-assassinate kay Governor Roel Degamo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Brigadier General Marion Sison, ang commander ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army at head ng Special Joint Task Force Negros na binuo ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police, sinabi nito na ang deployment ng militar at pulis sa Negros Oriental ay bahagi lamang ng hakbang ng pamahalaan na proteksyonan ng publiko. Una nang inanunsyo ng Negros Oriental Provincial Police Office ang pagpapatupad ng gun ban sa nasabing lalawigan. Ang pinapayagan lamang na magdala ng armas ay ang mga miyembro ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at iba pang kasapi ng law enforcement agencies na naka-uniforme at nagpe-perform ng official duties. Sinabi na rin ni Defense Officer in Charge, Senior Undersecretary Carlito Galvez Jr. na hindi pa maituturing ang degree ng event na kailangan ng state of emergency o martial law sa nasabing lugar. Of course, wala yon. Hindi naman natin pwedeng gawin yon. At in the first place, hindi naman i-declare ng ating mahal na Pangulo yon. At hindi naman aabot sa ganon yung sitwasyon natin dito. Sa ating pong mga kababayan, lalong-lalo na dito sa Island of Negros, ang ating pong Philippine Army, of course, ang 3rd Infantry Division ay nandito po upang sumuporta, upang tumulong actively dito po sa ating mga kababayan. Si Brigadier General Marion Sison. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid niyan sa atin sa oras na 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ho ang nararanasang aftershocks dyan sa Davao Region, kaugnay dun sa malakas na lindol. Unang bahagi po nitong linggong kasalukuyan. Sa iba pang balita, nagpapatuloy naman ang Isabela Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office at ang Retrieval Operation Team para naman dun sa bumagsak na Cessna plane. Batay nga sa update na inilabas ng mga kinaukulan, pasado alas 8 ho kaninang umaga ay dumating ang retrieval team dun sa crash site sa masukal daw na lugar ito. Bahagi po ito ng Sierra Madre Mountains at nasa area ng Divilacan, Isabela. Para ho sa kabatiran ng marami, ang Sierra Madre Mountains ay mula ho dito sa may area ng Laguna hanggang dun sa may bahagi na ng Northern Luzon. Kaya't napakalawak ho niyan at makapal ang mga puno sa nasabing bahagi ng kabundukan. Ngunit mga kabombo, madulas umano yung dalisdis ng kabundukan kasabay naman ng pagbuhos ng ulan sa naturang lugar at nagdudulot ito ng bahagyang antala. Pahirap po ito sa team na nagpapabagal naman sa
sa kanilang operasyon. Ayon sa Disaster Risk Reduction Management Office ng nasabi hong lalawigan, isisilid sa isang malaking plastic bag ang mga remains, yung mga labi, at ilalagay ho ito sa cadaver bags. Pipilitin ng mga otoridad na agad na maibaba yung nasabing mga kinakailangan nilang ikarga at yan ay dadalhin sa kapatagan para may proseso. Kung maalala mga kabombo, nitong Marso 9 ay niulat ho ng Civil Aviation Authority of the Philippines na nahanap na yung nawawalang Cessna plane sa bahagi po ng Barangay Ditarum dyan sa Dibilacan, Isabela. Mula ng unang mapaulat na ito'y nawawala noong 24 ng Enero taong kasalukuyan matapos ang pag-take off mula naman dyan sa Kawayan Airport sa nasabing lalawigan. Samantala, pumalo na sa mahigit 1,000 o 1,385 ang kabuang bilang ng aftershocks na naitala mula sa malakas na pagyanig sa Davao de Oro. Mula sa naturang bilang, nasa 280 o 18 sa mga ito ang plotted earthquakes o nadetect sa pamamagitan ng 2 o higit pang kagamitan ng mga eksperto. Nasa 32 naman ang naramdaman ng mga residente kasama na ang ilang nagdulot ng bitak sa mga istruktura. Ang mga pagyanig na ito ay natukoy mula sa magnitude range na 1.5 hanggang 5.9 at inaasahang tatagal pa ang mga aftershocks hanggang sa mga susunod na linggo. Ako muna tayo dyan sa labas ng atin hong himpilan sapagkat yung Cash for Work program ay prioridad ho na maipagkaloob doon sa mga mangingisda dyan sa Oriental Mindoro at targeted cash transfer program ay ipinagpapatuloy naman ng Department of Social Welfare and Development lalo na doon sa mga apektado ng oil spill sa naturang probinsya. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Aika Nunez. Nagsimula na ang Cash for Work program ng Department of Social Welfare and Development para sa 17 na residente ng Barangay Pola, Oriental Mindoro. Karamihan sa nakilahok ay mga mangingisda. Sila ang higit na apektado sa nasabing oil spill dahil hindi maaaring makapalaot bunsod ng fishing ban na ipinatutupad doon. Nasa mahigit 14,000 individuals naman ang target na mabigyan ng tulong ng ahensya. Bilang paunang aktibidad ay nangolekta ng iba't ibang mga kagamitan ang mga residente upang gawing oil spill boom na makatutulong upang mapigilan ang pagkalat ng langis sa iba pang karatig na bayan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Department of Social Welfare and Development Spokesperson Assistant Secretary Romel Lopez. Sa Cash for Work, usually po talaga dyan, may targeted na po tayo, may intended na po tayo na beneficiaries dyan. Kagaya po doon sa sitwasyon natin sa Oriental Mindoro, naapektuhan po sila ng oil spill. So ang nais pong matulungan, ito po ang utos sa atin ng ating kilim, Secretary Rex Gatchalian, yung mga kababayan natin na hindi makapalaot, yung mga mangingisda po yung ating priority. Kasi tandaan po natin, may fishing ban din po sa area. So bukod po doon sa ating mga mangingisda, priority po siyempre sa ating Cash for Work yung mga puris of the poor po natin sa area. Kabilang po dito yung ating mga 4-fish beneficiaries, kabilang din po dito yung puris of the poor na hindi naman kasama sa 4-fish natin pero sila po ay nananatili nga po na. Samantala, ipagpapatuloy ng Department of Social Welfare and Development ang Targeted Cash Transfer Program kasabay ng pagtaas ng presyo umano ng petrolyo at ilan pang mga bilihin. Matatandaan ang programang ito ay nagtapos noong nakaraang taon dahil sa limitadong pondo, ngunit ayon sa direktiba ng Pangulo, kailangan umano itong ipagpatuloy. Target nito Yes, Bombo Aika. Okay. One more try. Mga kabombo, mga ka-Stardation, tuloy-tuloy pa ho tayo sa ating mga balita. Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa mga dagdag na balita, Bombo Marlene. Aabot na sa $200,000 ang halaga ng donasyong nakatakdang ipaabot ng Pilipinas para sa mga biktima ng malakas na lindol sa Syria. Ayon sa Presidential Communications Office, inatasan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Foreign Affairs na isaayos na ang ipapadalang tulong pinansyal ng Pilipinas sa Syrian Arab Republic. Bukod dito ay magpapadala din ng relief goods at assistance ang ating bansa sa
sa Syria bilang pagsuporta at pakikiisa na rin sa United Global Effort para sa mga biktima ng magnitude 7.8 na lindol na tumama sa Syria at Turkey. Pahinggil pa rito ay nakikipag-ugnayan na rin ang Department of Foreign Affairs sa iba pang mga ahensya ng gobyerno para naman sa pagpapatupad ng humanitarian commitments ng Pilipinas sa Syria. Kung maalala, una rito ay nagpadala na rin ng 85-man humanitarian contingent ang pamahalaan para naman tumulong sa disaster response at rescue and retrieval operations sa Turkey na isa rin sa mga lubhang tinamaan ng malakas na pagyanig na nangyari noong Pebrero 6 taong kasalukuyan. Magsusumiti ng kanilang tugon ang gobyerno sa panel ng United Nations ukol naman sa usapin na ang Pilipinas ay lumalabag daw sa obligasyon nito sa mga kababaihang Pilipino na nakaranas ng sexual abuse mula sa mga sundalong Hapon noong World War II. Ayon sa Presidential Communications Office, binigyang pansin ng gobyerno ang mga pananaw ng naturang lupon at ito yung particular na yung Committee on the Elimination of Discrimination Against Women at inulit nitong kinikilala ang pagdurusa ng mga babaeng biktima ng marahas na paglabag sa panahon ng digmaan. Giit kasi ng tanggapan, pag-aaralan umano nilang mabuti ang views ng naturang committee at magsusumite ito ng written response sa loob ng 6 na buwan. Sa lumalabas dito mga kabombo, napansin ng lupon na hindi tinutugunan daw ng Pilipinas, partikular na ng Philippine Commission on Women, ang institusyonal na sistema ng sexual abuse sa panahon ng digmaan. Sa ngayon, ang Presidential Communications Office at Supreme Court ay nagsasagawa na ng kaukulang tugon upang bigyan ng pansin ang ginawang pag-abuso ng mga sundalo ng Hapon sa mga Pinay. Ito ay sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Samantala, target ngayon ng Office of the Vice President na dagdagan pa ang bilang ng mga satellite offices nito sa Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ni Attorney Reynold Monsayak na nakatakdang magdagdagan pa ng 2 satellite offices ng Office of the Vice President na planong itayo sa lalawigan ng Isabela at Bicol Region. Aniya, layunin nitong makapagbigay ng dagdag na tulong sa mga Pilipino, partikular na pagdating sa medical, burial at gayon din sa iyo pang tulong. Sa ngayon, mayroon na 7 satellite offices ang Office of the Vice President na kasalukuyang nakatayo naman sa Bacolod City, Cebu, Davao, Tacloban, Dagupan, Zamboanga at lalawigan ng Surigao del Sur. Muna tayo ng mga ulat mula sa ating mga himpilan. Mga kabombo, na-trace na yung ilan sa mga detalye ng sinasabing getaway vehicle na ginamit ng mga akusado dun sa pagpaslang dito kay Negros Oriental Governor Ruel Degamo. At na-trace na rin, pero makakatulong kaya ito sa takbo ng mga kaso na umuusad na sa nagpapatuloy na pagsisiyasat. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Cebu. Isa sa mga sasakyang ginamit na getaway vehicle ng mga akusado sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Degamo ay nabili dito sa Cebu City. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Police Colonel Araneo Dalugdug, ang City Director ng Cebu City Police Office, sinabi nito na 3 araw na ang nakalipas na makatanggap sila ng impormasyon na dito sa Cebu City nabili ang Black Montero pickup na ginamit bilang getaway vehicle. Gayon pa man, nilinaw ni Colonel Dalugdug na hindi pa nila nakukuha ang plate number ng nasabing pickup at umaasa sila na sa sino mang may impormasyon tungkol dito ay makipag-ugnayan sa kanila at magbigay ng karagdagang detalye upang makatulong sa kanilang isinasagawang investigasyon. Well, unang-una may na-receive tayo na information na one of the getaway vehicles na used by the na ginagamit ng mga suspects nung mangyari yung assassination doon sa the late governor ng Negros Oriental ay napag-alaman na galing dito sa Cebu City. Kaya sa ngayon tayo ay patuloy na mag-conduct ng investigation dahil aalamin natin kung sino yung tao na binibintahan, sino yung nagbibinta para malaman natin, makakuha tayo ng mga reliable information at baka ito ay makakatulong sa investigation, ongoing investigation doon sa Negros Oriental.
Ating napakinggan si Police Colonel Arneo Dalugdog, ang Sete Director ng Cebu City Police Office. Habang sa kabilang banda naman, sinabi ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, ang tagapagsalita ng Special Investigation Task Group Digamo, na mayroon na silang kumpletong impormasyon sa sasakyan na ginamit na getaway vehicle. Ngunit tumanggi itong ibunyag dahil nagpapatuloy pa umano ang investigasyon. Na-trace niya sa kanang sakyanan, mga transfer, current niya, proseso. It's part of the investigation and this case is already forwarded to the DOJ. Na-file ng kaso, no? Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, ang tagapagsalita ng Special Investigation Task Group Digamo. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Jeremy Balingen. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, si Cebu Governor Gwen Garcia at ang mga opisyal ng lalawigan ng Cebu bumisita rin daw sa burol ni dating Negros Oriental Governor Roel Digamo. Opisyal, umaasa nang magkakaroon na ng pagbabago sa nasabing lalawigan kasunod ng nangyaring krimen. Pakinggan natin ang bahagi ng iba pang mga detalye na yan ng Star FM Cebu. Personal na bumisita nitong Biyernes sa burol at nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya ni dating Negros Oriental Governor Roel Digamo, si Cebu Governor Gwendolyn Garcia at mga opisyal dito. Kasama ni Garcia ang 9 na miyembro ng Provincial Board, 2 alkalde at mga opisyal ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa rehiyon. Inilarawan pa ng gobernador si Digamo na isang supportive, mabuting kaibigan at dedikadong lingkod bayan. Maigpit na kinukundina ng mga ito ang karasang nangyari sa Negros Oriental at ipinahayag na kaisa sila ng mga taga-Negros sa pagkamit ng hustisya hindi lang kay Digamo maging sa mga nadamay na sibilyan. Ikinalungkot pa ng gobernadora ang sinapit ni Digamo dahil lagi pa nitong kinakampihan ang publiko at umaasang magkaroon na ng pagbabago ang lalawigan na inaasahan ng mga Negrense. I am really very shocked and very saddened na such a dedicated public servant would be killed so brutally. He had to give the supreme sacrifice, his life. Maybe this will now be the catalyst for change here. It is really very, very sad that he had to give up his life for that. This tragic death of Governor Roel will now start the change that the Negrenses have been hoping for. Bahagi ng pahayag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia mula rito sa lungsod ng Cebu. Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kumuha pa tayo ng pang mga balita mula sa labas ng ating himpilan sa mahagi ng lalawigan, ang pagpayag daw ng Kamara na makilahok ang mga kaanak ng mga mambabatas na gustong magsilbing delegado sa proposed charter change, idinepensa. Narito ang report ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Posibleng lalo na umani ng magkahalong reaksyon mula sa taong bayan at magkaibang sektor ang panukalang baguhin ang saligang batas kahit iginit ng Kamara na sisentro lamang ang talakayan sa mga probisyon ng aspetong ekonomiya sa bansa. Ito ay matapos inamin ni House Committee on Constitutional Amendments Chairman Congressman Rufus Rodriguez ng 2nd Distrito ng Cagayan de Oro City na hindi lumusot ang panukala na pagbawalan ang mga kaanak ng mga senador at mga kongresista na maging delegado sa isinusulong na Constitutional Convention ang paghihimay ng saligang batas. Inihayag ni Rodriguez na mas danaig ang kagustuhan ng maraming mambabatas na payagan na mahalal ang kwalipikado at iboboto ng publiko na mga kaanak nila upang bubuo sa delegasyon ng CONCON. Iginiit ng kongresista na hindi na demokrasya kung limitahan ang mga kaanak ng mga upong mambabatas na makalahok sa talakayan ng charter change. Bagamat na sa higit 300 mambabatas ng Kamara ang sumang-ayon sa talakayang charter change, subalit malamig naman ang trato ng mga senador dahil hindi umano nila ito prioridad at maging ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Those who are really qualified, who can contribute, should be the one elected. And that is why the electorate will have to decide that. In other words, we have to give it to the people because the people will decide who can truly represent them. By denying just because you're a relative is not democratic because a relative could become a good delegate who will be able to contribute to the constitutional convention
to get a better constitution for our country. Bombo Junil Ukat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagpahayag ng suporta ang isang grupo ng mga German bishops hinggil sa pagbibigay ng blessing ceremonies sa mga homosexual couples o gay couples. Ito ay matapos na pumabor sa proposal ng pagkasagawa ng blessing ceremonies ang nasa 38 bishops sa Frankfurt at Synodal Path, isang high-level conference na inorganisa ng Catholic Church sa Germany. Sa datos, siyam na bishop ang hindi sang-ayon sa naturang proposal habang nasa 12 naman ang nag-abstain. Ang naturang resulta ng nasabing proposal ay malugod namang tinanggap ni German Bishops Conference Head na si George Beitzing. Kung maalala, taong 2021 ay nagpasa ng desisyon na ang makapangyarihang opisina ng Vatican na Congregation for the Doctrine of the Faith na nag-uutos na hindi maaaring bigyan ng blessing ng simbahan ang mga same-sex unions sa kabila ng mga positive elements nito. Ngunit taong 2021 at 2022 ay nakiisa naman na ang mga German churches sa isinasagawang nationwide days of action kung saan sabay-sabay na isinagawa ang pagbibigay ng blessing para sa mga homosexual o gay couples. Bombo Entertainment News. Para sa mga fans nitong parokya ni Edgar Band, ang kanilang gitarista na pinagtulong-tulungan po na makalikom at maalalayan dahil po dun sa kanyang ilang medical procedure na pinagdaanan, ay ito mga kabombo, nakalabas na ng ospital. Alamin natin ang iba pang mga update mula kay Bombo Alaysa Eclarinal. Mga kabombo Castor Nation, nakalabas na ng ospital ang gitarista ng parokya ni Edgar ni si Gab Chiki matapos ang kanyang 2 buwang pananatili dahil sa mga komplikasyon sa kalusugan na dulot ng lymphoma. Inihayag ito ni Chito Miranda ang balita sa kanyang isang social media account habang ipinapakita na si Chiki na napalabas ng ospital at naka-wheelchair. Binigyang diin pa ng frontman ng naturang banda na si Miranda ang kanyang pasasalamat sa mga tumulong na makalikom ng pondo para sa mga gastusing medikal ni Chiki. Kung matatandaan, ang kanilang mga kaibigan sa industriya ay tumulong rin sa paglikom ng pondo, kabilang na ang isang Eraserhead signed na gitara na naibenta nila sa halagang 1.3 million pesos. Idinagdag din para sa pondo ang isinuot na polo ni Francis Magalona sa Bagsakan music video na in-auction pa at sinasabing ang huling nagbit dito ay sa halagang 620,000 pesos. Sa ngayon, kasalukuyan nang nagpapagaling ang gitaristang si Gab Chiki at nakatakda pa rin sumailalim para sa kanyang therapist upang tuluyang gumaling. At yan muna ang ating latest chika mga kabombo at Star Nation. Para sa entertainment news, Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! At yan na rin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 1 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, padayon lang kamo sa pagtipon sa mga produkto, no, para iya nga makasakop kamo sa sining natalana nga iga-launch or iga-lunsyar nga big time nga pa-promo na naman iya sa radyo. Ang Buena Mano Salvo Year 17 na promo. Akon sa din 8.5 million na pesos total prices iya panagtag sining nationwide. Kag sa aton sinimatag palamati ang mga produkto nga inyo sinisara nga tipunon para nga magkapasakop kamo ang hindi man niya mabudlay pangitaon kay man available ini sa mga sari-sari stores, grocery stores, no, kag mga department stores sa inyo siniyang lugar. No, kag sa tagsa ka matag adlaw ginagamit ginaton ini gani nga makabenepisyo ka na
matipon mo ang proof of purchase or putos, no? Dako pa yung tsansa mo nga makadaog sang linibo nga kasyasiyahan kwarta. Sa aton sini nga mga kabumbo, hindi lamang 1, 2, 3, 4, 5, kundi 7 ka pamaagi agod nga ikaw ang makaangkon sang kay gayunan nga magdaog kung paano ina standby kay istoryanta na diri sa aton sini nga pagpangalagad diri kita anay magaumpisa karon sa paghatag sa inyo sa mga impormasyon sa mga produkto nga dapat sini ninyo nga tipunon. Mauna kita sa Bioderm Germicidal Bath Soap. Bioderm Germicidal Bath Soap. Ining Bioderm Germicidal Bath Soap sa aton sini mga kabumbo ginagamit inistag sa kamatagadlaw kay man amo iniiya ang mayara sang bakterya kag germ fighting iyang sahi isang habon, no? Ginagamit ini sa pagpanghugat sang kamot, sa pagpaligo. At the same time, kung gusto mo nga maging hamis-hamis ang imo sini nga guya, germ-free ang imo sini nga guya, pwede mo man ini nga ipanghabon sa imo sini nga guya, ilabi pa sa bugo sini nga lawas, para all day germ-free ikaw. Kung magpaligo ikaw, kag maggamit sang Bioderm Germicidal Soap. Isa ton sini nga mga kabumbo, tigpalanyaga, subong iban sini medyo late na nagapanyaga, pero mas maayo gid kung kompleto ang aton sini nga ginakaon. Kung sinugba man ang baboy subong imo sini nga sudan, sinugba man niya nga isda, mas makumpleto ini kung may sausawan kita dira. Why na sang iban pa nga sausawan, simple lang pero tuman ka na nam. May suha ka na, parisi bala sang Silver Swan Soy Sauce. Silver Swan Soy Sauce amo niyang magakumplito sang kananam kag kasaburoso sang imo siniiya nga sudan. Ginagamit man inis magluto ikaw sang adobo, kag halos tanan sini nga putahe nagagamit sang Silver Swan Soy Sauce. Di kun soy sauce man lang, Silver Swan ka na. Siyempre, pagkatapos ang kaon sa aton sini nga mga kabumbo, anong imo sini nga himuon? Manghugas ikaw sang pinggan, kutsara, kag tinidor, yahong. Ano naman ang imo sini nga gamiton? Mighty Mom Dishwashing Liquid. Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid. Dishwashing liquid kay man gamay lang siniya nga tinulo, madamo na iya nga mga hulugasan, no? Ang sarang sininimo nga matiluan, may antibacterial pa para nga makasigurado ka nga wala iya sang bakterya nga mabilin sa imo sini nga kubiertos, sa imo sini nga kutsara, tinidor, pinggan, platito, yahong, kag sa mga kitchen utensils. Pagkatapos sa aton sini nga mga kabumbo, sa diin mo ibutang ang pinggan, kutsara, tinidor, no? Mga kitchen utensils nimo nga ginhugasan, ibutang sa orokan. May mga nagkalain-lain siniya nga mga orokan na products humalin sa kabo, balde, organizer, kag iban pa nga sarang giniya magamit naton. Sa pagbakal sinisang orokan, may mga sticker kag kupon na dira nga may mga bombo promo title, taguon mo ina, ipreparar mo para iya mangin proof of purchase nimo. Now, sa aton sini nga mga kabumbo, natingala guro si Bumbo Chris ang nagligad to. Sini niya, bumbot sa manong alan sang imo sini iya nga kulon o kon perfume, nga do ka humot-humot kidya sang imo sini nga bayo aw. Siling why kuya nagapang perfume, why kuya nagapang kulon? Ang akon sini nga bayo, ginlabhan ko sa Surf Powder. Surf Laundry Powder. Paglaba mo sa Surf Laundry Powder, panigurado nga limpyo ng imo sini nga bayo, limpyong imo sini nga panapton, nagapabilin pa ang humot. Gani masalan ikaw nga nagapamutang, ikaw iya sang kulon o kon na perfume o kon pahumot man, kay man ining Surf Laundry Powder, managapabilin kinang kahumot ya sini, kag gamay lang iya nga butang nimo sa nga powder, mabukal na.
Unlike iya kun barita gamiton mo ayawan ka pa kabagnos-bagnos. Pero kun powder, hilabi pagid surf laundry powder, gamay lang niya damo nga lalabhan ang sarang sini nga matinluan. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. May luyag ka ba lang nga baklan sang regalo, kag ining regalo, luyag nimo nga mangin memorable, kag daw halos pa lang nga hindi iya malimtan. Bakli siya sang kulintas, aritos, pulseras, relo. Dira iya sa may R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Okay, sa tagsa sini ka 100 pesos nimo nga pagbakal dira o kung pagprenda sang item, may isa ikaw ka kupon nga sarang naman nimo ipasakop diri banwa. Kag sa mga kabumbota kun matipon mo na inang Bioderm, Silver Swan, Bioderm, germicidal bath soap, Silver Swan soy sauce, Surf laundry or powder laundry soap, no? Or sa aton sini mga kabumbo, ining Surf powder laundry soap, no? Sa aton sini mga kabumbo, Orocan, Mighty Mom antibacterial dishwashing liquid soap, kag R. Florete Pawn Shop and Jewelry, no? Sarang mo na ini matipon sa aton sini mga kabumbo, ti iyari man ang mga pamaagi agud iya nga makadaog ikaw ho. May daily draw kita sa tag sa iya kadlaw humalin Lunes tubto Biyernes. Sa aton sini nga daily draw may 3 dira ka madaog kag magabaton ini sila sang 500 pesos plus isa ka transistor radio nga hindi fixed dial. Now, hindi fixed dial. Ining fixed dial nga transistor radio balangati sa isa lamang iya kay stasyonan iya naka tutok, liso-lisoon mo, wala ka na sang may mabatian. Tapos, isa na gilang gani ka istasyonan ang mabatian mo, nagaburot pa, nagasuro pa. Ti ina iya pamaagi, ina sang pagkapon sa imo sining kinamatarong, no? Nga magpili sa kundiin kay iyang estasyon gusto mo mamati sa radyo. Ti ina ang transistor radio iya, nga nalakip sa aton siniya nga daily draw price, mga kabombo 500 pesos nga cash kag transistor radio nga wala iya kag hindi fixed dial. Special price nagikan sa Silver Swan sa mga entry senders nga nagagamit sang proof of purchase nga Silver Swan. Titipo na kamudera sang Silver Swan inyo nga mga proof of purchase gadaan, Silver Swan soy sauce. Sa daily winner kag special price winner, ang makadala pagid iya sang fixed dial radio makabaton sang dugang nga 500 pesos on top sang regular price. For example, daily draw winner ikaw or special price winner ikaw from Silver Swan. Pag kadto mo diri sa istasyon, pag claim nimo sang imo sini nga premyo, kung may dala ikaw nga naka-fixed dial sini iyang radyo or transistor radio, now, check upon na diri sang amon sini iyang technical head. Now, pag-check ya sa aton sini nga mga kabombo kung fixed dial gid man ini nga radyo, automatic 500 pesos ang dugang nga premyo nga mabaton sini nimo. Another way sa pagdaog diri sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo, amo sini sa barangay draw kada Sabado, kada Sabado may napulo kita ka winner. May 8 ka winner sang tag 1,000 kada isa. 1,000 kada isa, 8 inaslak bilog. May 2 naman iya ka winner nga magabaton sang 500 pesos kada isa para sa Video Okay Challenge. Sa aton sini nga mga kabumbo para sa Video Okay Challenge. Ti-practice na dira subong ang imo sini iya nga paborito nga ambahanon. Practice na dira kag dapat patigayon sang Bombo Radio sa Barangay Draw, preparado na ikaw. Preparado na ikaw. Sa Grand Draw, may regional winners kita sang tag 50,000 pesos
per area. 50,000 pesos per area. Dugang pagid sini karon iya nga mga impormasyon, may kang tanan sa mga papremyo, bantayan nyo dira kay aton sini nga igapatpat dugang para sa aton sini nga mga kabumbo. Ang importante subong mga ginpanglawag kutoy nga mga produkto ang inyo na sini nga tipunon para paghambal nga pwede na kamo makahulog sang interest nyo, damo na yung interest nyo, imbukada pa lang nga pagsugod sang aton sini nga entry or aton sini nga promo. 43 minutos na kaligad sa takna siningalas sa 12. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa, atensyon sa mga kabumbota kay buwas nga adlaw, mayara sa nga patigayunon siniya nga road closure dira sa may dalan Lapas. Now, para nga mapreparahan taman road closure sa pagpatigayon sining Paraw Regatta Festival. And of course, may mga events nga pagahiwaton, may street dancing competition, pero hindi na iya ipagpatuman liwat adtong signal jamming. Ang detalye sini balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdom. Ang Sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon, nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo
temporaryo lang nga nagakabatigan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto, dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yan ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy efficient. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. I-check naton diri sa dili madugay si Bombo Angel Tan. Inamay kantanan sa mga dapat mahibaluan nga impormasyon sa pagsaulog sang Paraw Regatta Festival. Inamin ni may mga libre ito nga lechon, no? Tapos sa may Paraw sailing contest pa. May street dance competition man. Hindi na ay haniwato ng street dance competition man. Kag hindi na ko magpatigayon sang ginatawag sining signal jamming. Lakip na dring road closure para buwas nga adlaw sa may isa man iya kahiwatan dira sa may West Visayas State University. Check ta si Bombo Angel Tan. Gel sa report ta please come in. Bombo Cham nakatalana nga isarado ang pila ka bahin sang syudad kag may rerouting scheme para sa mga salakyan para sa selebrasyon sang Paraw Regatta 2023. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jack Cunlo, pinuno sa Public Safety and Transportation Management Office, iyaging pahayag na ginabanta ang mga 2 ka oras nga isarado ang
left side nga area diri halin sa may Capitol bala Bombocham paadto sa may City Hall. Left side ini sa Bonifacio Drive, JM Basa, Smart Street, Macario Peralta paadto sa may Freedom Grandstand. Kag ginalantaw Bombocham nga alas 3 hapon magasugod ining road closure, mga alas 4 ma-start ang street ako ng ang kwandra Bombocham ang contest gid mismo, which is amo ining sinamba sa Rigata mga alas 4 and ginalantaw ng mga 5 p.m. i-open na liwat sa public ining kalsada diri sa may city proper. Ang incoming way na Bombocham, ang right side niya open ini siya sa mga PUJs from Mandurriao, Molo, kag Arevalo area. At the same time, mga private cars nga magalibot lang sila Bombocham along the way, liko sa may unan lang, paadto Plaza Libertad bala, ti open dira yang way ang sa left side gid lamang ang isarado. Kag klaro man sa Public Safety and Transportation Management Office nga wala sang kinahanglan nga car pass agud makasulod sa area diri sa syudad sa Iloilo in kaso nga ipatuman na ining pagsarado sang mga dalanon. Ang kinahanglan i-reroute ining mga jeep halin sa Haro, sa may Lapas and Lapus. Suno kay Mr. Jack Punlo ang setup do dinagyang balabang Bombocham nga ang capital area isarado ini sa taga dira actually nauna perform ang mga competing groups para sa may sinamba sa regata nga niya kompetisyon. May na 4 ka mga areas nga ma-stop over kag ma-perform in sila. Na una-una magasugod sa may capital area, sunod sa may Solis Street, next naman nila nga ma-perform Arsenal Street, kag diri banda sa may Sunburst, and ang last nila nga ang main program gid sa may Freedom Grandstand. Kaging klaro man ni Mr. Jack Punlo Bombocham sa mga kabombo naton na apisar may closure sang mga dalanon kag expectar man sang kadamuon sang mga matambong malantaw sa sining sinamba sa regata, wala sang signal jamming. Naging request ang Philippine National Police sa sining nasambit na kahiwatan. Yari atot pamatian bala ang nangintayag ni Mr. Jack Punlo sang aton ma-interview. Yes, ang highlight man lang naton gid mo ng 18 kag 19 no, sa 18 amo nang sinamba sa regata diri sa area sa aton downtown no. So ang aton ginhatag for passing of ordinance no sa temporary closure portion sa aton downtown area amo ni ang is going from Capitol to City Hall, amo ni left side sa aton nga Bonifacio Drive, sa aton JM Basa, sa aton Smart, going sa Peralta dira sa may Sunburst Park, maliko pakadto dito sa may area sang Freedom Grandstand no. So may mga rerouting kita temporary nga obrahon, siguro mga 2 hours no, lipot mo lang ano man lang sila ka tribo. So 3 o'clock in the afternoon no ang closure, then 4 o'clock masugod ang aton sinamba sa regata nga parada, then siguro basi mga 5 o'clock makasulod na ni sa grandstand kag i-open naton balik ang karsada. Bali Sir Jack, to clarify, isa lang gid ka lane ang isarado kun duha. Iyak lang naton nga lane no ang left side naton kung pagadto ikaw sa area sang City Hall. No, ang other lane is sa incoming naton nga tawag na lane pasulod sa syudad, open na saya no for private vehicles kag halin sa mga PUJs nga halin sa aton nga Mandurriao, Molo, Arevalo area. Ang aton lang nga i-reroute no sa Monday nga i-discuss naton sa aton transport cooperative ang halin sa Haro, Lapas and Lapus nga mga PUJs no kay isirado na ang ila road nga pabalikan no. So temporary lang naton but hopefully before 5 o'clock matapos man kita kag babalik naton ang karsada sa aton nga mga PUJs. Bali Sir Jack, sa may area sang Capitol, sa may atubang gid mismo sarado ina siya halin sa mga jeep halin sa Lapas kag ang from Haro. Yes, ang halin sa Haro naton dili lang Lapas area do parehas pala sa dinagyang Bombo Angel no nga lang dira sa may area sang Lapas Market naton no kung sa diin malibot sa Mabini balik sa ila original route. And ang aton nya nga Lapus kag Lapas dire sa likod sa aton nga Capitol balik sa Quirino Bridge, balik sa ilatag sa mga ruta. No? So, temporary lang man ina siya, no? Amo na, no? Ang mapiktuhan ng mga PJ naton. Pero ang private, makasulod, kagang halin sa Mandurriao, Molo, kag Arevalo, nga area nga mga PJ, makasulod siya sa aton na Smart JM Basa because nga ang ilagyan niya is kag pabalik nila diri sa likod no sa area sang Ledesma, Valeria, kag Delgado.
Sir Jack, to clarify lang, wala naman sang kinahanglan sang mga pass nga ni para mga car pass agod nga makasulod? Wala naman, no? Wala man tagnalan sa car pass para makasulod, no? Kahit open man niya sa private vehicles, no? Hindi man siya full closure, no? So hindi kinahanglan sa car pass. Sa 18 na, no? Sa 19 na to na wala man ta sa nakuya nga rerouting except ang atong Villa Baybay nga dikto sa unahan sang Jan Bilacson may U-turn balik, no? Hindi na siya kalabot diri sa area sang Tatoys. Ang kalumpay atong Desendre. So pero hindi man siya whole day, no? Once makasettle down na ang atong mga pumuluyo nga kadto sa area sa 19, possible i-open man naton, no? Para nga hindi lang siya mag-create gid sang congestion sa area. So Jack, sa bahin sang Public Safety and Transportation Management Office, sa bahin nimo sa Public Safety ayhan miara nga signal jamming pa nga matabo sa subong nga patigayunon nga Parao Regatta knowing nga ti madamo man ang gina-expectar nga makadto diri? Yes, sa Bombo Angel ba kanya pamangkot mo ina, no? Wala sang request, no, from PNP naton sang signal jamming, no. So wala kita signal jamming para sa aton Parao Regatta. Aton nga security and traffic deployment, but wala kita signal jamming. Bombo Cham na batean sa atong mga kabombo si Mr. Jack Kunlo ang pinuno sa Public Safety and Transportation Management Office. Alright, so hindi man gid amo sina kakomplikado ang road closure. Hindi man gid iya siling bilog gid, but magalawig lang ini sang 2 ka oras. Bombo Angel, kag subong man ang mapektuhan lang sang ang irirot lang rather, amo iya ang mga salakyan or mga di pampasero nga salakyan coming from Haro and Lapas. Haro, Lapas and Lapus area, Bombo Cham. Okay, Haro, Lapas and Lapus area. Bali ang performance diin gani ito ang performance ang na-pick up ko lang abi do diri lang sa Freedom Grandstand may iban pa gid sila nga area nga kung sa diin dira sila ma-perform sa sining sinamba sa Regatta, Bombo Angel. Actually, Bombo Cham, may ara ka pila ka mga areas nga mag-perform ini sila. Una-una, dira sa may Capital area, sunod sa may Soli Street, ikadua sa may Arsenal Street, kag dira banda sa may Sunburst Park, sa may Macario Peralta, bala Bombo Cham. Kaya ang last nila, o kung ang performance, dira sa may area sang Freedom Grandstand, and bali, hindi lang Bombo Cham nga mambol, maparade lang sila, pero mas stop over gida sila sa mga nasambit ng mga areas, kag magka-perform, and suno man si Miss Joyce Clavisillas, niyara nga mga judges, sa kada stop over, sang mga nag-intra sa may sinamba sa Regatta, may mag-judge sini sa ila, Bombo Cham. Okay, so sa Sabado na ni, March 18, next Saturday. Exactly, Bombo Cham, kag buwas nga adlaw magasugod na ang opening program para sa Parao Regatta Festival 2023. Kumbaga, week-long ini siya nga celebration at the same time, as schedule of activities nila, Bombo Cham, is continuous from Sunday at the next week na Sunday. Alright. Kay may mga kananay patulitson na Bombo Angel sa diin to yung venues dito sa may Villa. Bombo Cham, lawago natin isa sa mga kabombo naton ang week-long activities. Agud na familiarize sila kung diin man tong leksyon nga libre nga ipanagdag. Actually, balik yung program buwas ng adlaw, alas 9, ini sa aga sa may distrito sang Arevalo. May araman nga balantayan nga jet ski fun run sa March 12 sa isa ini ka resorts, our own resort dira sa may distrito sang Arevalo. May ara sa Loma boxing event. Same lang sa may area man sang Arevalo. May ara man mga mall events just like ining Parao photo contest and exhibit, tag may ara man job fair, may ara man nga pintalayag so may Jan Bilacson ini sa Bombo Cham nga Arevalo, may ara man nga Pinta Regatta Parao painting competition sa isa ini ka mall sa may distrito sang Mandurriao. Ari isa ka mga balantayan, Bombo Cham, ang Parao slalom competition sa March 16 ini siya 6 a.m. onward. Nyara man na miniature Parao meeting contest and exhibit sa isa man ka mall sa may distrito sang Mandurriao. Ang The Parao Regatta Festival Ultimate Fitness Challenge March 18 ini siya patigayunon alas 12
sa Oddo. Ni Ara ang ining isa sa mga highlights Bombo Cham ang San City proper ang sinamba sa regata March 18 ini siya. Tentatively ginalantaw nga magsugod ini siya 4 p.m. at sa alas 10 sa gabi. Beach stand-up paddle March 17 tugtog o kung March 18 alas 7 sa aga tugtog alas 5 sa hapon sa may distrito sa gihapon sa Arevalo. Beach Football Tournament 2023, March 18 to 19, 7 a.m. to 5 p.m. National Ultimate Frisbee Tournament sa may distrito sa gihapon sa Villa, March 18 to 19 in sa Bombo Cham, 7 a.m. to 5 p.m. Beach Volleyball, initially, ang istorya natin ang President man sang Parao Regatta 2023 o kung ang chairman naghambalin siya ang mag-join initially sa beach volleyball, mina-invite ini sila nga pila ka mga international nga participants at the same time mga naggikan sa Manila sa mga nagkalain-lain nga eskwelahan. Niara man ang Bombo Cham ang isa sa mga highlights ang Parao Main Race Opening Program sa March 19, 8 a.m. sa may distrito sang Arevalo. Parao Sailing Competition ini sa among kabahin sang main race nga program Bombo Cham. Pintatawo March 19, 9 a.m. Amo ini ang excited ang tanan. Leksyon contest nga initially ni Ara anom ka mga leksyon ang magapasundayan kag mapa-contest Bombo Cham kag igahatag nga libre after sang contest man. Ni Ara nga sagad nga bahin ni Lighted Parao March 19, 6 p.m. kag lastly ang awarding ceremony nila Bombo Cham alas 6 man ini sa gabi. Alright, so kalabanan ng event dira sa may distrito sa Arevalo gid Bombo Angel. Exactly Bombo Cham, just like man sambal ni Mr. Jack Kunlo, nga hindi man full closure sa mga alagyan ang paghimuon. Kumbaga unless once ma-settle na ang mga nagakadto sa may area, ang matamat naman nga pagyan liwat ini sa mga nagabiyahe at the same time private cars ang alagyan Bombo Cham. Alright, sige. Taga sa buwas balang adlaw sa mga kabombo nato na basi matingala bala sila dira sa may area sa West Visayas State University bala Bombo Cham nga i-close ang isa ka lane dira sa may Luna Street bangod man sa gina-expectar nga 10,500 applicants sang college admission exam para sa sining West Visayas State University and ang Luna Street kaning isa ka lane Bombo Cham himuon ini nga parking lane para sa mga magakadto nga magkuha sa exam kani nag-advise gid ang Public Safety and Transportation Management Office nga magpangao kung nagapangayo sila sang gamay nga pasensya gikan o kung halin man sa publiko nga maintindihan nila at the same time kung iniara man nga mga personnel nga gimpasiguro nga magabantay man and magamanage sang trapiko sa area. Alright. Ini si Bombo Angel. By the way, Bombo Angel, may Parao race man, no? Exactly, Bombo Cham. Ara mo nang highlight, gid isa sa mga highlight. Ang aside ang slalom, amo niya siya ang mga obstacle course nga parang short, short nga race nila Bombo Cham. Pero ang main event gid ang ining Parao Sailing Competition sa March 19 ini siya. 6 a.m. onwards sa may distrito sa Arevalo and after sang pag-take off sang mga baruto man nga magapasakop, dira naman magasugod ang leksyon contest o kung dira na i-kanila Bombo Cham ang matamaton kay ang Parao Sailing Competition ma-start in siya 6 a.m. sa inyong mga program pa man siya kag nagkalain-lain nga kategory and by 10 a.m. dira na magasugod man ang leksyon contest kay initially ang motogan ni Bombo Cham niyara anom ka mga leksyon nga magapasakop and sa mga kabombo naton reminders lang nga hindi ini siya unlimited kumbaga kung maubos ang leksyon pauna-una lang kumbaga tila Bombo Cham. Alright, ang litson ni ASF free ni na sigurado ni nga ASF free na-check bala ini sang aton sining City Vet kag City Agriculture. Kabahin na Bombo Cham sa safety measures yung ginaubra kung pag-ubra kun man para sa sining festival o kung festivity kay beforehand yung mangkot naton nga abi nagpatagayin sila sa lechon contest pamaagi bala ini agud nga
ipabatsyag sa mga tao nga AS o African swine fever free na ang syudad ng Iloilo kag wala dapat sang kabalakan kay nagambal man ang organizer nga hindi man kay bangot ang ining Lechon Festival way back pasadto bumutsam sa mga kabungo naton nga ginaobra na ini siya kuno o kung based man sa ating nga pag-interview apang tingin balik si bunga tuig agud nga pagbutsag man agud mapa-feel proud man especially ang mga taga-distrito sa Arevalo Bombotsam nga kanamit o kung pabugal nila sa mga taga-Iloilo at the same time sa mga tumalambong sa ibang lugar nga manamit sa gihapon ang lechon especially gikan sa may distrito sang Arevalo. Alright, sige. Salamat kid, Bombo Angel. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid, Bombo Angel Tan sa imo siniiyang follow-up report. Inline sining Parao Regatta Festival nga ginahiwat sa tagsa sinika 3rd weekend sang February sa may Villa de Arevalo District sa ton sinikanon niya nga mga kabombo. Sa report ganini Bombo Angel ang mga major events ara tanan sa may Villa de Arevalo District. Kag mostly may ara sa baybayon gid. Sa aton sinimatag palamati tihibaloon man naton kumusta ayhan ang clean up sang aton siniiya nga mga baybayon diri sa syudad sa Iloilo, particularmente diri sa may Villa Arevalo. Yari karon sa aton sini nga linya mangin nakaupod man naton diri sa aton sini nga pagpangalagad si Engineer Neil Ravena sang City Environment and Natural Resources Office. Engineer Ravena, sir, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombohanay sa Udto. Bombo Cham, mayong Udto. Kumusta sulod ko? 5x5 Engineer, klaro gid. Sige, mayong aga sa tanan, no? Mayong aga, Bombo Cham. Mayong Udto sa imo tagpalamati nga sa bantog mga programa sa Bombohanay sa Udto. Alright. So, may series na kita o clean up sa aton nga coastal areas para in preparation sa aton nga Parao Regatta event. Okay. Alright. Sa sining mga tinion, ma-adjust lang kami sa kamera namon na Engineer Neil, no? Kay luyag naton mahibaluan kag gahatagan taman sang kay gayunani nga ipabalo sa mga kabumbo naton nga bisan wise ang event ya, bisan wise ang palabuton sining nga Parao Regatta, may ara sang makabig naton iya do sige bala continuous effort nga mapabilin nga mangin malimpyo dirang mga baybayon naton sa may distrito sa Arevalo. Okay na kita, Bombo Chris. Sige, balikan naton. Since when pa ang nagumpisa gani ang aton sining pagtutok niya mismo sa mga kilid sa baybayon naton kung saan hiwaton ang event regarding sa Parao Regatta Festival, Engineer Ravena, sir? Kada semana nag-clean up kita since February. Sang nakita tanga ang tides makahatag sa aton sang tinion nga maka-collect sang basura sa kilid sang aton coastal areas. Nag-conduct na kita sang series of clean ups. Kagina ang aton nakuha is 510 kilograms nga basura, no? Kagina lang sang aga. So nagpatawag kita sang aton nga mga partners, no? Ang Coast Guard Auxiliary kag mga maritime schools, no? So damo man ang nag-participate sa aton nga clean up activity para nga malimpyoan tagid ang aton coastal areas, labi na gid sa area kung sa diin ang aton nga Parao Regatta dira mag-start ang aton event. All right. Now, Engineer, ining ang mga coastal areas na sa Subong Abi, even before pa man during sa nagatahaw na gid ang pandemic times na to, no? Kung ang baskugon sang pandemya, may pipila ka mga nagpatindog dira sang ila iya nga mga stalls, mga kurukalanan, mga ilimnan. So may ara man bala kamo sang instruction sa ila nga nagakadapat nga limpyuhan man nila ang ila sini nga mga
areas nga nasakupan dira, engineer? Yes, no. Ang aton nga IEC team nagakandak sang widespread no nga IEC information education campaign dira sa ilabi na gid sa barangay sang Santo Niño Sur, no. So may mga team kita nga gin-assign nga ang ila obraya dira lang sa sa coastal areas. So ini ang mga team ni amo ni sila naga-check sang mga temporary stalls, no, kag mga tiyangge kag mga kayang-kayang, no, sa aton tawgon sa aton nga mga layman's term, no, nga ginbutang dira sa may coastal areas naton. Out of this 510 ka kilo nga basura, anong masaming nakuha naton nga mga materials, engineer? Mostly plastic, ang aton nakuha, no. So it's good nga na naton kay usually ang organic materials, mga rurok natin na ginatawag naton, wala ta na ginapahigat ta lang, kag wala ta ginadala sa collection ta. Mostly ang ginakuha ta lang ang mga plastics nga amo na gagin kilo naton, kaya mo ni siya ang medyo harmful sa aton nga marine, no, marine and coastal nga mga areas. So gin-instructionan ta ang mga aton nga mga naga-clean ups nga amo gina ang tutukan ang mga plastics. Okay. So parte by tomorrow, of which opening sa Parao Regatta Festival, makambal kita nga ready na kagalimpyo ang coastal areas naton dira sa may Villa Arevalo, Engineer Abenazar. Yes, no, we are ready to celebrate, no, kag to start the events of Parao Regatta, kay na preparar ta na ang coastal areas naton, Bobotsam. By the way, may deploy man kamo nga mga tao ang maga-maintain sang kalimpyo sang area? Yes, no, both sa coastal area kag sa aton dalanon, ang kay ako man na naga-head sa solid waste management, ang street sweepers naton ara naka-deploy man sa area para halin sa mga alagyan sa aton mga bisita, no. Nag-deploy kita sang street sweepers. So ang sa coastal naton amo na yang under sa sentro. So nag-deploy man kita sang sentro ara sa coastal naton. So gintunga ta sila. So all sentro employees ara sa coastal, ang sa dalanon ta ang GSO personnel nga under sa solid waste management sang Iloilo City. All right. Sige, with this information, thank you so much sa tiyempo nga ginhatag nimo ka mga informasyon, ginhatag nimo Engineer Abenazar. Saluwat, maayong hapon. Maayong ugto kag salamat man Botsam kag sa imo tagpalamati. There you have it, si Engineer Neil Ravena, ang head sa City Environment and Natural Resources Office, at the same time head sa General Services Office Solid Waste Division. So may deployment ang Senro kag ang Solid Waste Division sa General Services Office gintunga sa duwa, i-deploy iya sa dalanon kag i-deploy sa coastal area, no? Kag by tomorrow sa opening sa Parao Regatta, ti amal ni Engineer Ravena sinya tigin na nagalimpyo kami diri since February pa lang, no? Nagalimpyo kami na dire para nga mapreparar ta sa sa ulog sa Parao Regatta Festival this coming March 12 tubtob iya sa masunod sining semana, week long ni tubtob March 19 or March 18 rather. Ang City Environment and Natural Resources nagpartner sa pila siniiya ka mga grupo man, eskwelahan, no, nga magpatigayon sa coastal cleanup. So araw ang makita ninyo kagina ina sa aga agin patigayon sining coastal cleanup. But hindi lamang iyang siling abing sining Pebrero bulan sa Pebrero tuig 2023, hindi lamang subong kay ginapreparahan ang Parao Regatta even before pa may ara na iya sa continuous nga clean up activities, now dira sa aton sining coastal areas. Ang ginapatigayon man sa Senro
kaupod sa mga punong barangay, mga private entities, no? Nga nagaupod sa pagpanglimpyo sa aton sa mga coastal areas kay tiluyang naton iya nga mabalik ang sadto anay nga sitwasyon sang Villa Beach kung pagkatawgon. No? Nga sa masami, sadto dumduman ko pa gamay pa Kuya Engineer Laguerta. No? Kada Sabado, Domingo, weekend, madamo dira iya sang tawo nga nagapaligo. Bangod katinaw sang tubig, no? Kanami paliguan, malimpyo ang palibot. Kag kung gusto nimo magkaunti, may mga stalls dira nga affordable. Nga makabakal ikaw iya sang kalanunon. No? Nga tido ma-feel mo gid bala nga iyara ikaw iya sa beach katulad abi sang litson manok, sinugba nga baboy, no? Mga pasayan, lukon, pantat. But sa pagligad sang panahon, gulpihada lang nga naghigko dira ang Villa Beach. Madamo na sang basura. Nagtuluhaw, nagalulutaw na mga plastic, ang iban pagid siniya nga mga sarang maglutaw dira. No? Tikag dito naman iya banwa sa aton sinima kabombo nga pag revive sang Iloilo River, nalakip man ining paghatag sang igtulupangod, no? Nga limpyuhan kag ma-revive man ang mga ang baybayon, no? Dira iya sa distrito sang Arevalo, no? Ang Parao Regatta every third weekend sang February, but subong March na ni ginsaylo na ni sa March, sa aton sinima kabumbo nga Parao. Ano ni ang Parao, Bumbotsam? No? Ang Parao amo ini siya ang mga baruto, no, nga may isa lang bala kakatig sa tuo or sa wala lang ang iya sining katig, no? Ang iya sining outrigger. Amo ni siya ang ginahimo pinakatigulang nga traditional craft event sa Asia kag largest sailing event sa pungsod Pilipinas. May ara man iya sang double outrigger nga mga sahi sang Parao. Just like sang makita ninyo subong sa aton sini iya nga mga kabumbo. Ang syudad sang Iloilo, now, may madamo sini nga mga event nga ginapreparahan sa tagsa iya ka magbag-ong tuig. Ti ginaunahan kita sang Dinagyang Festival, may Kasadyahan Festival kita subong iya ang Kasadyahan Festival naton na a day before sang highlight sang Dinagyang. Amo na ang Kasadyahan Festival sadto, pero subong regional cultural presentation na ini. And then pagasundan ina sang Chinese New Year, ara man ang kafiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria, and then amo ining Parao Regatta sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Ti madamo na sang mga dugang nga mga events para iya nga mangin madinuagon kag masinadyahon ang aton sini nga pagsaulog sang Parao Regatta. Sadto anay may ara pa na sang Miss Iloilo Parao Regatta, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero subong samba de regatta or sinamba sa regatta, no? Mga miniature Parao race, pintatawo, pintalayag competition, no? Rowing and paddling competition, may mga beach volleyball, ultimate frisbee tournament, sa aton sini nga mga kabumbo. Tanan nga mga sporting event nga sarang iya patigayunon sa beach side, no? Ang inyo sini nga masaksihan sa Parao Regatta Festival. Ang oras naton 22 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Latest sa sining nagluntad sini iyang vehicular accident sa banwa sang San Miguel, Iloilo, nga kung sa diin nagtakilid ang modernized jeep
No? Matapos kiti, sandig sa pahayag, sandig sa report, gulpiada lang ini siya nga nagliko, madasig ang padalagan ka gulpiada nga nagliko. Tikon lang taon pa lang nimo iya sa pormada nga daan sining mga modernized chip, mataas ini siya, gamay ang iya sining nga ruida, maniwang pa ang iya sining structure, ti may posibilidad nga kung matamaan ni siya ka takilid, matumba kung diin ang leaning side niya. Ang driver nalabot ni Bombo Jomar kag siya nagpahayag nga sa kalawigon niya na kuno nga magmaneho sa traditional jeepney, way pa siya kaagi a disgrasya. Subong lang sa nagmaneho siya sa modernized jeepney. Detalye sini sa aton iya nga pagpanumbalik pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumduma. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang Iloilo, Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Latest update sa sining nagluntad nga vehicular accident sa Banwa sang San Miguel, Iloilo. Kung sa diin tinagtakilid diri ang modernized sa jeepney. Ang driver nagpahayag sang do hindi man gani pagpati kay sa kalawigon niya sinikuno nga nagamaniyo sa traditional jeepney, why siya kagi disgrasya. Subong pa lang siya na disgrasya sa nagmaneho na sa modernized sa jeepney. Sa aton sinikaron niya mga kabombo, standby. Kay himaloon nina naton ng dugang sinima impormasyon, lakip na sina dire palinton sa mga kabombo naton bala. No? Parti sa mga manog tunto, manog palapaw, damo naman sa mga mudos sa karon sinimatinion. Standby ka mo kay balik-balikan nato nina. I-check tanay this time si Bombo Jomar Villa direktamente karon sa Banwa sa San Miguel. Jom, sa report, please come in. May posibilidad nga magapangatubang sa kasong reckless imprudence resulting to multiple injuries, no? Ang ining driver sa modernized minibus nga involved sa vehicular accident, no, nga nagluntad sa may Barangay 1, Banwa sa San Miguel, Subongaga, kung sa diti nagdangat sa 12 dire ka mga individual ang ginapangdala sa ospital kag ginadapata naman, no, sa nagakaigo nga pag bulong diri Bombo Champ, no. So sa matandaan ang driver diri sang bus ang ginkilala kay Gerald Tumali, pumuloyo sang Leon. Ang ginadrive niya ning modernized unit under ni karon sa may Leon Transport Service Co-op, no, o kun ang ining Litransco. So ang ining driver naman sa truck ang ginkilala diri kay Vicente Garcia nga mo ni ang nabungguan sining modernized nga minibus. So nagagawa diri karon sa investigation sang San Miguel Municipal Police Station sa pagpanguna ni Police Senior Master Sergeant Glenn Gasapo, ang investigador sang San Miguel Municipal Police Station. Bali ang ining truck kag ang minibus ang nagasundanay nga pakadto sa may Banwa sang San Miguel. Unfortunately ining truck kya bumbutsam nga tani, no, nga maliko pawala. Actually nag-signal light na ini siya nga maliko pawala. Amo na nga kon lang taon diri ang paghilay sa nga basa tunga sa dalan. So ang natabo diri nga bangod nga timadasig ang dalaga sa sining bus, waya na ma-anticipate nga malabot sini ang truck ako nang likod nga porson nga bahin sa truck. Kag nag-apply ini siya sa nga brake ti bangod nga timadasig ang dalagan, nag sigsag bla do sigsag ni ang term nga nag pag-apply na sa preno sa moto nga nagsigsag kag naghilay ang iya sini nga bus nga nagtukod sa likod sa truck. Actually wag gini sa matumbang nga nagdapat ang iya sini nga kaha kay nagsandig ni sa likod nga porsyon sang kasining truck. Bubutsam ti sunog sa pulis kung why ko nakasandig. Posibleng
damo no ang nakaangkon sa sining minor o kon major injuries sa ilang sining kalawasan. Bubusam tiya mo to nga tapos to sang na dala to gintang ano naman sila gintang papauli naman kayang iban to duay naman sang pilas o duay man sang may nabadsakit sa sining natabo nga aksidente. So based sa record may 15 to 20 mga pasahero ang pakadto kung tani sa may banwa sa San Miguel kag sa may banwa sang Leon, Iloilo. So sa subong ang driver sang bus sa may police station again detained temporary ang 12 hours no ang sining temporary detention pero sa sulod sa 12 ka oras sunod sa otoridad nga kun way man lang abi sa may ma-complain o kung magpasaka sang kaso so i-release nila ang ining nasambit nga driver sang bus Bumbutsam. Si man sa driver sang truck nagtiway man gito sang damage. So record lang dito kag papauli nam lang sang San Miguel PNP ang ining driver karon sa truck involved sa vehicular accident. Ipabati tabla si Police Senior Master Sergeant Glenn Gasapo sang ma-interview diri sang Bombo Radio. Kagina pag-interview taman sa konduktor sang bus, pasahero nila kuno mga 19 to 20 ka passengers hindi bagid nila specific nga number po mga mo 90 to 20 passengers. So pag ang conduct follow-up investigation ang gindala sa ospital sir 12 ka bilog. Iban dito sir kindapatan first aid may mga bukol, may mga minor nga pila sa siko mga minor man lang tawin dapatan man first aid kaga ambal man kag sa doktor ay outpatient man ang iban. Ang iban to nga may pila sa ulo may gintahi naman undergo lang kuno sa CT scan lang anay kag obserbaran. So sa 12 amo na yung gindala sa ospital. Yes. And the rest sir kati sobrato sila pang kitse. Actually pag-abot naman ginato wala naman gani iban to kay naglakat naman to pag-abot namon. So sa 12 ni may ara nga injury, may ara nga bagras. Yes sir. Actually kani mo na panlakit chest pain. Okay. May kabuko, may bukol sa ulo, may sabot na feet, may pilas amo na nga indalagit medical treatment sa ospital. 12 nga rin ara pa gyapon. Pagalinta ko ginasit dito sila sa sir. Hospital sir. Aliusan District Hospital sa Limudyan. Pero why man sang mambal nga critical sir? Pag-assess ta sir why man sir. Puro conscious? Yes sir. I see, okay. So anong gagawa sa investigation sir? So pag ang sa investigasyon tating ang may at fault gidi ang ang di pasahero nga bus. Okay. Actually dapat distansya kita permi tapos kung i-assess ta nga maka-apply ta prino kung anong sa unahan tay anong natang salakyan ginasundan ta. Assess ta nga kung ano man dang maprino man dang sa unahan tay mga apply mata prino nga maka likaw man sa disgrasya. Anong natabo sir bali ang truck kunog pundo kunos tunga? Mapundo sa tunga kay ti maliko siya sa wala. Maliko, okay. Kay madiskarga sa sangira karga. So napundo sa tunga suno man sa driver sang di pasahero nga bus mga sobra 80 kilometers per hour ang iadlagan. Pag playa prino ga sigsag sa kuno kay kisikisa. Posible na rattle, hindi man malta man na rattle man sa. O hindi na gid maka sarang man ang iya prino para tay pag likaw ya amo to nga nagtakilid sa kag mayo mga nina kay may truck nga nasandigan kay kun wala sang truck na sandigan base kun mga major injuries pa ning natabo sa mga pasahero. So do ang truck do mo tunog sir bingin sandigan nya pagalit. Amo pa to sarang doon nakasalbar sa major injury nga natabo sa pasahero kay kun wala sang nasandigan te damo pag injury sang ibang pasahero. Anong matabo sa driver kat truck sa driver sang bus kaya sila subong? Ari sa ng driver sang truck sang bus. So temporaryo nga detain sa depende na sa mga pasahero karon kung ma-file na sila kaso
Kung mahimo, anong possible case, sir? Reckless imprudence resulting in sa multiple physical injuries. Okay. Kagang truck sir, why man sang damage, kaya tisulid man ang truck na mo, why man sang damage to. So, posible ang driver ng isang truck ma-release na lang ni. Yes sir, ang truck na ma-release ni Sayor. Tapos ang sang bus. So within 12 hours buyaman naman sir. So, within 12 hours, kung wais ang may makomplain dire, o kung mareklamo, After 12 hours, kung magbalikin man di sila do hindi sila konforme sa possible nga settlement sang kumpanya, balik lang sila kay Marika, pwede taman mapailan kaso ang driver. so regular filing lang. Yes, regular filing lang naman tabo. Si Police Senior Master Sergeant Glenn Gasapo diri Bumusamti. Pero sa investigasyon iya sang traffic police sang San Miguel Municipal Police Station ang may sala ang driver gid iya sang modernized jeepney kituman iya kadasig iya sining palagan 80 kilometers per hour Bombo Jomar. Yes, kag mention to nga duay sang allowance la ang distansya sa truck Bumbucham. Si amo nang akon madasig mo sini nga dalagan bisa ma-apply ka pa sa brake at mo to nga lugit na nalapot kitong likod nga porsyon sang truck ti ang damage to sang sining minibus sa likod yaman nga porsyon ti wasak ni ang kristal sa may babaw nga porsyon man kaya pulpusin salas nagkamati ti ang mga dugo to na naglaptap atos mga salamin sa likod nga porsyon sa sining minibus nga tiya mo na ang damage na Bumuchap sa nagluntad ng aksidente. Kung basihan taman, so ang driver sang bus at man sa may police station kay na, so naka-istorya man kita sa iya, kung balat yan, gidang natabo sa sining aksidente. Actually, sunod sa iya, dugay na siya ga-drive do mga sobra na 15 katuig sa tradisyonal. Pero ang sa modernized yung unit, why pa kuno tay isa ka tuig ang iya sila ka maneho alin sa may Leon pakadto diri sa may Ungka ang ilan sila ka terminal sa may Pabiya nga side and vice versa ti amo natin sa adlaw kuno do okay man kag kay na lang nga do nag sigsag ang dalagan sa salakyan apisar nga ti sunod sa iya nakita ya ni gani nga ang ining truck nag-signal na pa wala pero pag ulihi kuno gulpi la kuno pundo sa tunga amo to na nag-apply ni siya sang brake ang driver sang bus pero ang natabo diri Bumbusan imbes kuno nga magpundo gulpi lang kuno do nagsigsag ang dalagan sang minibus kag nagpilay ang lawas ini sige pa mangkota kung ginwarik yang nobela ti sunod sa iya wayman gin-applyan niya lang isang brake kasi madasig-dasig man dalagan niya pag-apply isang brake agulpin nung nga doon nagsigsag ang dalagan kag naghilay ang minibus amo to nga nagsandig sa likod nga porsyon sang sining truck nga may karga to nga guma nga ti unload tani adra sa manisabit niya nga lugar sunod ko sa driver, doon ay ko na ma-expect Bumucham mo nga motong matabo. Ay usually, base sa ng experience sa traditional nga jeep pa lang siya nag-drive. Isa ako dasig talaga nilagan niya. Pero anon mo, abi Bombo Jomar, kay lain man ang traditional jeepney, lain man ang modernized jeepney mo. Hindi ba modernized jeepney medyo nubo-nubo ang iya sining disenyo, medyo nagapalapad sa gawa. So ang iya sining aerodynamics daw mamal nato niya nga do okay pa like iya sa modernized jeepney nga manipis siya tapos mataas. So kung gamay lang ni nga torsi imo kag maniobra kag humilay siya dakong posibilidad nga matumba ini siya patakilid na Bombo Jomar. Amo gani nga why gid man anticipate nga amo to gali ang matabo. Sa pagmaneho sini sa sining modernized unit igi pamangkot kun bala anong experience sa traditional kag modernized sunod sa iya
So mas prepare ya pa kuno ning traditional Bombocham. Mm. Kasi sa 15 ka tuig ano nga pag-drive sini. Wag sa kagi disgrasya. Amo pa lang ni ngati kintrayan ni tani nga maka salbar man hindi madisgrasya pero abotong natabo. Nagulpi la kuno do nag-anisi kag naghilay ang ining modernized unit kapin pati kun taas-taas abi no nga salakyan kag ang pasahero sini sitting 15 to 20 seating capacity do puno mo based sa konduktor. Di tapos ang kabugaton bala nga karga sini at tapos mataas pa kag tumbada so may tendency gid yang ati kumadasig dalagan mo magkakos man sang disgrasya abi kung alang-alang lang imo sila nga pag-apply sang brake sa sining nasabit karon nga aksidente nga ma-relate naman Bombocham. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat Bombo Jomar Villa. Sa imo sini nga balita, diri man niya sa pagpangalagad karon sa Bomboan ay Sodto. Ang mga interior nga biyahe katulad na San Miguel, Alimudjan, Leon. Now, there was a time nga nagpa San Miguel ako, nakapalimudjan ako. Madasigid man ini sila magpadalagan. Hilabi pa sa mga dalanon siniyang langkoy or tadlong bla. Sa aton sini mga kabumbo. Ginapamangkot ko gani mga kilala ko nga mga taga Banwa sa San Miguel kag Alimudjan. Siling ko, amogid man na padalagan ang mga driver sa inyo dira or kasubong iya nga nagahinga mo sila nga makadamo sang trip. Tiyambal sa akon sa mga kilala ko, mga classmate ko sa tong high school, no? Siling niya, amugi man tanamig magpadalagan niya mga driver ka sakyan, pinbagin ko masakyan ng mga double tire ba, mga mamos na kuno engineer. Dasigid man ti ining driver sang modernized jeepney 15 anyos nga pagmaniho iya sa may traditional jeepney. Sa modernized ti do mga sulusubra pa lang isa ka tuig. Ti apisar nga natuigan ka na sa pag-drive sa modernized jeepney pero kung kaisa bala ang imo siniyang reflexes bangod nga naglawig ikaw nga nagamaniho sa traditional jeepney, yung kaisa nagakalipat ka nga ginamaniho mo sumong modernized jeepney nati ang pamaagi mo sa pag-drive or ang pinamatasan mo or naandan mo nga pag-drive sang salakyan sadto iya sa traditional jeepney, hindi mo ma-apply sa mga modernized jeep. Kay una bes nga daan, lain ang ila siniyang sa size, sa kadakuon. Lain ang ila siniyang hindi sila pariyo. Oh? Ang modernized jeepney, kung lang taon ninyo, medyo maniwang saya, tapos nagapasaka. So, damo man sa nagakomentar nga ang iya sining balance mabutang sa alang-alang kung sa mga kurba dahon o galing kiti hindi man inaabi siling iya nga maalang-alang diri sila sa syudad sa nga Iloilo kay hindi man sila makapadagan dasig diri bangod sa nga traffic situation naton diri. Nga sa uluunhan to, abi mo matrutawhay, ti makaburubuylo ikaw jutay, pero pag abot mo iya sa unhan lang, dira naman kag mapugok ang pagdalagan sang trapiko. So mga intersection sinadri naton iya, kalabanan sini magliko ka, medyo hinay kagid. Pero may pipila ako iya ka mga natutisyaran nga mga driver sa modernized jeepney, no? Nga nagasalig nga ti kay Kisyo kumo dako sila. Now, bisan alang-alang na gid,
sige lang, hala, pang lusot, pang harog. Oh? Ti kabay pa nga madula ng amo sina iya nga pinamatasan man sa mga driver naton sa modernized jeepney. Now, isa karon iya sa mga nakita naton nga nagluntad ang amo siniya nga sitwasyon bangod sa nasiling tana ang biyahe interior sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo. Ang mga driver sila dira iya madasig-dasigin man magpadalagan sa ila sini nga salakyan. Ti dugangan pagid karon iya sang hangin factor. Oh, aerodynamics ang isa ka salakyan. Sa aton sila magkabumbo kag the way nga magmaniho pagid ang driver, sa aton sini nga mga kabumbo, ti makabig naton ina iya nga a recipe for isa iya ka vehicular accident or a recipe for a disaster. Ti mayo lang gani banwa kay sumandig iya sa truck ang nawala nga side sang modernized jeepney. Why gid iya natumbam nga naghaplak kid siya? Kung naghaplak siya ti sus kadako pagiguro sang halit nga natuga sini sa modernized jeepney mismo kag subong man sa mga pasahero. Kailan tawa bala kung mapuno ang modernized jeepney, kapin pagid kung may mga nagatinduganay bala engineer? No? Bisan diri gani nga nagahinay-hinay nagid sa kurbadahon magliko ang modernized jeepney, ti kun dinto ang liko, didto man na ang hilay sa lawas ang pasahero. Ti karon abi kun damo pasahero. Kag pagliko mo sa wala, ang ilang nga hilay ari tanan stoo. Ti ang tendency sina sa aton sini mga kabumbo, kung hindi bakod ang iya sini iyang shock, hindi bakod sini under chassis niya, sa aton sini matagpalamati, no? Dako dyan sa nga maplakid sa dres to oya bumbo, hindi na matumbagid sa stoo. Oh? Tiangay sinisiguro sa iya yung biyahiya, rekta-rekta lang, no? Tadlong-tadlong lang bla, hindi na sa magliko-liko mo na, oh. Amo lang nang ihaya nga ruta. Ura mo lang nang ihaya nga pang dalaga nun. Sus Maria kagusip po. Sa nagligan lang kita nagdiskusyon nanay parte iya sa roadworthiness. Kay amo sining ginakapital gin sa mga nagaduso bala sa modernization program nga dapat kuno roadworthy ang mga salakyan. Tiini kuno mga traditional jeepney kay way sang handbrake, wala sang speedometer. No, hindi ko na masiguro ang their chassis, no? Ang iya sini nga mga absorber, mga shock niya, ano pagigaring mga ball jowen. Oh. Oh. Tiyan mo na kuno nga dapat na ni-face out. Pero tiyan mo na ganing hambal kuman ang ribat ko sa amo sini iya nga statement sa nagaduso sa modernization program. Nakabati na bala kamo nga mayara sang traditional jeepney nga nadisgrasya abi bangod nga nadisgrasya kay nagtakingking or natumba, nagbulid-bulid, ti kalabanan nga involvement sang vehicular accident sa mga traditional jeepney, ti ining kolisyon, ining bungguanay, no? Kay ti sa sobra kung kaisa ka susubra sa traffic, hindi maghatagay lugar, bungguanay sila, sag-iranay sila, pero tama gid iya ka laka nga makabati kita nga nahulog sa banglid, nadulaan sang prino, madamo ang nagkalamatay sa amo sini Santo. Ti ginastriktuhan ng mga traditional jeepney about roadworthiness sini, pero ang mga dalagko iya karon nga mga bus company madamo iya sang kay gayunan kag mga nabalita taman gani diri banwa, hindi lamang diri kay sa syudad sa Iloilo, sa probinsya sa Iloilo, no, o sa pangkabugusan nga rehiyon 6 sa bisan diin man iya nga rehiyon may ara gid sang hitabo
nga nahulog ang bus sa Banglid kay nadulaan sang prino, no? May ginbungguan, amo siya mo sadto, di ang pinakadamong involvement when it comes sa vehicular accident. Diri pa gani sa mga bus company nga kung sa diin madamo ang ila sini nga unit, ti pasugiron sila mayara sa nga ginapatigayon sini nga continuous maintenance, proper maintenance, preventive maintenance. Kag ginahikaya nila traditional jeepney, sinya patapikin nyo na ka sa Talaba, kag kasisi dito sa Dumangas, or dito iyas may Bilyari Balo, kay hindi na mapuslan. Oh? Come to think of it, sa aton sinima kabumbo, nagpigaw giman abi ang itsura sa mga traditional jeepney. Ti nabangod sa pagpamigado man sa biyahe. Pero ang maintenance iya, ti makahambal kita guro nga 85 to 90% well-maintained ining mga traditional jeepneys naton. Kay kadamo iya sang mga operator driver. Sila ng operator, sila ang tag-iya, sila man nagabiyahe sang kaugalingon sininila nga salakyan. Oh? Kag siguro ang pinakadako man siniiyang konsiderasyon sa mga traffic incidents or mga vehicular accidents or incidents. Amo ang driver. Kay kung ang driver hindi iya haras-haras kag huros-huros, dako iya ang tsansa ipaanggid nimo iya sa tsansa nga madisgrasya, dako ang tsansa nga hindi ikaw iya madisgrasya, ikumparar nimo sa tsansa nga madisgrasya ikaw. Kay kung nagahalong ka man lang, nagasunod ikaw sa eksakto siniya nga speed limit, responsable ang imo siniya nga pagmaneho, malayo man nga madisgrasya ikaw. Di ba? Halong lang kita sa mga kabumbo naton iya nga nagapangabuhi sa dalanon, mga driver, doble halong lang. 54 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Isa sa mga nabalahuba, standby kay Bombo Chari sumagpaw. Isa sa mga nabalahuba karon nga diskarte sang pagpanunto ining nagatarget sa mga senior citizen kagti sa iban pangasarang nila madala sa istorya nga palapaw nga kuno i-assist ikaw sa pag-withdraw sang imo siniiyang kwarta via automated teller machine. Pero wa ikaw kabalo nga sige nagaling maneuver ya nga pagkawat sang imo siniiya nga kwarta. So ginapaalinton gidiri sang Iloilo City Police Office, no? Sa ginatag nila bilang ATM Queen nga maghalong hilabi pa nga may palabuton kitang mga aktibidades sa aton sin mga kabumbo, hindi lang kay ang pagpanunto sang mga scammer ngani, sa mga budol-budol ngani, pati na mga makawat kag tuklo maghalong gid kamo. Check tablang linya ni Bombo Charigalia sumagpao sa iya sining follow-up report. May kantanan sa sining ginbansagan nga ATM Queen. Ang iya sining modus ti nagatanyag ini nga mabulig siya para nga mag-withdraw sang kwarta nimo sa automated teller machine or igulo mo dirang imo sining ATM card. Ay kali kabalo naman Uber na to na pindot na to yang para nga kawato ng imo sining kwarta. Sa aton sini mga kabombo, okay na engineer? Check tara si standby kay tingwa kita nga makalabot karon sa linya ni Bombo Chari sumagpaw. Standby man kamo sa aton sini nga mga kabombo, damo ang nagapamangkot karon. Silingya Bombo Cham, anong matabo sa kay Congressman Arnie Teves? Sa sitwasyon niya karon
sandig iya sa latest information, wala na siya sa Estados Unidos, ara siya sa Asia, pero wala diri siya sa pungsod na Pilipinas. So, may gin-file nga kaso batok sa iya sang damlag lang, may kang tanan sa alleged killing sang 2019 sa 3 ka mga persona, including former provincial board member Miguel Dungog. So, gin-file na ni last March 7 ang kaso nga murder. Now, ano pagid sa aton sini makabumbo? Ang pag-raid or unahon tanay abi ang paglakip sa iya sa mga person of interest. May kang tanan sa Digamo slay or Pamplona massacre. Tiangot sina sang nagligad sini nga mga inadlaw, ginraid man sang aton sini iya nga mga authorities ang 4 sini kabalay ni Congressman Teves. And lately, nalakip diri si former Representative Henry Pride Teves sa mga ginhingadlan nga mayara sang kailabtanan sa Digamo slay case. Nawang pamangkot sini Banwa, paano kung hindi abi magpauli si Representative Arnulfo Arnie Teves diri sa pungsod Pilipinas? Paano abi kung gindeklararya lang iyang ara na siya sa Asia, pero ara siya gyapon dito iya sa may Estados Unidos? Or granting for the sake of discussion, ara siya sa Asia, sa diin sa Asia? Malabot bala sang aton sini iya nga laye si 3rd District Representative Arnulfo Teves, bisan nga wala siya sa aton sini iya nga teritoryo? Oh, damo nagapamangkot sina. Standby ya, check wanay si Bombo Chari sa magpaucha. Sa report, please come in. Ginapaandam ng tubong Bombochamp sa Iloilo City Police Office ang publiko diri ilabi na gid ang mga senior citizens kag ang mga katigulangan na naton diri sa syudad ng Iloilo nga amo masami ang naga-withdraw sa ila sini nga mga ATM machine kay sa subong nga mga tinion ang nagbalik naman ang modus ang ginatawag diri Bombochamp nga amo si ATM Queen. Amo ini siya ang budol queen kung sa diin nagamatumato ini siya kaga naga pakuno-kuno nga maayo nga tawo nga amo ang masami nagapalapit sa mga katigulangan kay sa iban pagid nga mga pumuluyo nga amo ang masiling naton do hindi gawa kabalo mag-withdraw sa ATM machine. Sa interview sa Bombo Radio diri kay Police Major Sheila May Sangrines, ang spokesperson ng Iloilo City Police Office, iya ginpahayag nga ining ATM Queen nga budol queen amo ang ginpilala kay Lunalyn de Pedro y Grinio. 40 anyos ini siya, kasado kag ang iya sini nga nagatinir sa may Barangay Gustilo La Paz, Iloilo City. Dugang pa ni Police Major Sangrines nga masobra 130,000 pesos diri ang iyang nakuha sa ATM sang iya sini nga na biktima, 62 anyos nga biktima sa may bahin iya sa distrito sang Molo. Kasi nagpakuno-kuno nga mag-assister ini siya sa 62 anyos nga tigulang nga amo ang nagatransact sa may ATM. Kasi sa investigasyon sa Iloilo City Police Office, dito na sa Puan, Bombochamp nga ining suspect nga si De Pedro may ara na gali sang 13 ka kaso sang theft, malicious mischief, swindling kag violation of Access Device Regulation Act of 1998 o kon ang Credit Card Violation Act diri sa syudad sang Iloilo. May ara man siya sang kaso diri sa may Sara, sa may Bacolod City kag sa may Lipa City sa may Batangas. So sa padayon nga investigasyon diri nasa Puan nga kaagi nagali ining suspetsado aresto kag na-detain naman pila ka beses apang kalabanan kagwa ini tungod magakapyansa man. So amo sina gina-advisean tubong sa Iloilo City Police Office ang publiko nga maghalong gid sa modus operandi nga ini kag kung sino man ang may impormasyon parte sa suspetsado nga si Lunalyn de Pedro, amo ang i-report na sa gilayon sa pinakalapit
nga police station. So ang Molo Police Station amo man ang mag-file naman sang kaso batok diri sa sospechado. So yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Major Sheila May Sangrines. Ang ginakabig namon no kag based on records daw maapulo ang gid naton ini sa ATM Queen. May ginbiktima naman diri sa bahin sang Haro and today bahin sang Molo and subong according sa aton nga si Police sang Molo file sila kaso against sini kay Lonalyn Di Pedro E. Grinyo, 40 years old, babayi, married, kag ang last known nga address ni is Barangay Gustilo, La Paz, Iloilo City. Kabig na naton nga daw ATM Queen kay amo ni ang nagbiktima lately lang sa madugay na balang tio naman sang ATM to nga naka-withdraw siya no sang thousands of money nga sa bahin sa Molo District. Ginserbihan man ini siya search warrant sang La Paz PNP sa pagpamuno ni Captain Agil, but unfortunately nakapiyansa naman siya. Makaparaise kita awareness sa mga naga-withdraw sa aton nga mga nagkalain-lain nga mga ATM machines, kag of course para ma-warningan naton ang aton nga mga seniors nga hindi bala aware kag kung kaysa kun wala upod ng madali or sila ang mga important target sang sining nagapangbiktima sang naga-withdraw sa mga ATM machine. We have latest case subong sa Molo but na-identify siya and tungod piyansado ang status niya at large filean siya karon sang aton nga Molo PNP. So we will be raising awareness kag amo ni ang tutok subong sang aton City Director sang bag-o lang nagtapos nga meeting. May mga dugay-dugay na siya nga nabiktima. Nagagawa sa discussions nga may mga dugay na siya nga nagbiktima nga because of course ang remedy balasang law makapiyansa siya or may nagapiyansa siguro sa iya accordingly. So amo ni nga ang latest is ginserbihan siya sang lapas sang warrant of arrest pero nakapost man siya bail and it takes quite some time. So amo ni why kita records na actually nga may nabiktima nga nag-withdraw sa ATM until amo ni sumong sa Molo nga thousands of pesos ang nakuha kag pag-follow up kag pag-imbestigar sa aton investigador nagagawa nga si ano nga ni do pwede nato pangilanan nga ATM Queen nga ni kay do na master niya bala kung paano pangbiktima maka-withdraw si Lonalyn Di Pedro E. Grinyo nga ini ngati ang last known address ni is Gustilo, La Paz. So nagagwa dito nga amutong dinakop gali nga nakapiyansa lang sang nagligad lang sa bahin sang La Paz PNP under kay Captain Agil. Later, we will provide you with the copy niya kay at large ang status niya sa karon. Kag may information kita nga kung madula gali ni siya, may possibility nga nagapaumulya sa ibang nga lugar kag dito naman makapangbiktima kay do kabalo na siya. I don't know na natun-an niya siguro kung paano nga makapangkuan sa target niya. May mga strategy siya para nga after maka-withdraw, maka-access nila ang account kag sila makakuha sa mga remaining deposits nila sa ATM. We will also compile sang tanan nga mga tanan nga mga records niya sa iban nga mga stations kay according nga ni kay Colonel Obregon when he was still the chief sang kwan daw may na-monitor pagid ni siya na-respondihan nga mga kaso sang kaangay sini nga doon na-involve ini si ginatawag nato nga si ATM Queen. So kinanglan mabalaan gid ni sa mga pumuluyo hindi lang diri sa siyudad sang Iloilo kundi sa kaiping nato nga probinsya nga magakadto diri or posible magpamulya man sa ilada nga mga lugar. I-validate pa na naton kay daw amo na ang isa sa mga nagagawa ang analysis nga posible may nagapiyansa sa iya kay may previous records pa siya daw kadali lang bala sa iya maka-post sang bail. We will check with our CIU kung may ma-matrix ini or ma-connect ini sa may mga grupo nga hindi lang diri sa aton base kun sa kaipin naton nga probinsya or syudad. Kay ang gwa sini is daw nagadula-dula bala
ang iya previous records kagina nga again mention is dugay-dugay na. So butang balon, there's a possibility basig pamulya sa iban nga banwa or iban nga probinsya or syudad or even mga Metro Manila nga area. Then after naman pila ka bulan or probably years, mabalik diri kay ti may last known address siya diri sa Iloilo. Basi kon may mga kilala or nakaupod ini siya blang nga kabalo or ginapamulyahan niya man every time nga medyo makabig na nga mainit siya sa aton diri. Nabatian sa aton nga mga kabombo ang nanginpahayag ni Police Major Silaming Sangrines, ang spokesperson sang Iloilo City Police Office, Bombo Cham. So, ang kalabanan din niya nga modus operandi, Bombo Cham, no, kaya ang natabo diri sa may biktima, sang naga-withdraw ini sa kuntani sa ATM, na notice sang biktima nga wala sang resibo nga nagagwa. So, ining babayi, ining nagpakuno-kuno nga ti mabulig man kuntani sa may senior citizen ni ini nagpalapit kaga ma-assist kuno siya sa pag-transact sang tigulang sang biktima. Kag ti ang biktima nga ini nga 62 anyos wala man nag-hesitate nga ginhatag niya ang iya sini nga ATM card sa may suspetsado. Kaga pag butang sang suspetsado sang iya sini nga ATM card wala na nagwa. Kumbaga na siling nakaon kuno sang ATM sang machine atong ATM card. Kag ti naghambal ang suspetsado nga ti ma'am balikan mo na lang sa may bangko ining imo nga ATM card kay posible ginkaon ini gin-capture sang machine. So nagpati man niya ang 62 anyos nga biktima kag ginbalikan niya after 2 days sa bangko ang iya sini nga ATM card para kuhaon kag dibdo niya na sa puan nga wala gali niya may nakaon ang machine nga ti ATM card niya kag dito na niya na sa puan nga ang sulod sang iya sini nga card nga ti 130,000 pesos amo ang wala na nakuha na kaga na withdraw sa iban nga petsa, Bombo Cham. So amo ina ang modus kag ining si Lunalyn Di Pedro nga ini amo ang may 13 na gali kabilog nga record sa sinasambit man niya ni nga modus kag sa lain-lain nga mga lugar. May ara sa Bacolod City ginkasuhan siya, sa Banwasang Sara, diri sa syudad sa Iloilo, kag sa may Lipa City, sa may Batangas, may ara man siya sang record, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Sari Galia sumagpaw para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Chari sumagpaw. Nanotisyaran ko lang hambal ni Major Sangrines sinya kung mapriso ni siya nagagwa man dayon kay ginapiansan. But silingon nga may tawo sa likod sini niya kag ginagamit ng iya sini nga ihibalo expertise sa pagpangawat. Di dapat Iloilo City Police Office panimaho na kamo kung sinong tao sa likod sini. Now, para nga madakpan yung kagduwa silang ilupot sa karsel. Lapaw nagkikita sa latin sa aton sini nga pagpangalaga driman sa Bumbuanay sa utong iban nga mga balita kag impormasyon. Bantayan sa mga masunod sini nga News and Public Affairs programs ang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Cham Blanco Hover gabilin sa imos ang manayanayang hapon. May God bless us all. Para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities, March 5 to 11, 2023. Ang Valhalla Band, isa sa mga best rock bands ng Iloilo, ang natalana nga mag-unleash ng ila great collection of rock songs nga ang kalabana nagikan sa 90s and up sa duha ka oras nga rock extravaganza sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa March 11, Sabado. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Marso 12. Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa among petsa sa La Tolda, alas 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers
Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhaytuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kon magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kon tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radyo.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agod mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang sunod sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa Kahapon Lamang program. This is Tita Regina na Saturday. Kamusta na? Kamusta ang mga plano-plano naton? Weekend kita, o ang iban may mga agenda na iya. Din malagaw, din makadto. Ano nga mga activities? Hindi bala? Friday pa lang, especially kung hanggang Friday lang ang work. Sige, basta enjoy, see to it, you are with the people that you like, the people are your family especially. And by the way, halong naman kita sa init. Mabatsagan nyo na ang summer heat. Baw, amo ni nga mga oras, gatagaktak ang imong nga balhas. Kung maglakat ikaw, okay daw. Especially kung wala ikaw sa pasilungan. Well, anyway, sa nga hapon, mainit man ang aton nga pag-aistoryahan, mga kabombo. Ara na, standby na ang aton nga winner si Martyr Girl sang Iloilo. Uy, kung kamubala, like, kay because wala gid sang nakapamana sa inyo nga family, 5 kamo ka mag-utod, puro kamo mga single, kag do lampas na sa kalendaryo. Ikaw ayhan, masugot ka nga, bisan magkainano mamana kag idya, basta wala lang sang hindi lang bala balnilado, hindi lang bala bunggit urot, pasensya sa term. And at the same time, ang goal mo lang yan para nga magkaumagad ang imo nga mother, tapos magkabayaw ang imo nga mga kauturan. Ikaw, madare ka. Because that's what our winner did. Kag istoryahon nato ni, kumustahon nato ni, kung paano man ang dangin dalagan sang iya nga pagpangabuhi. Nga basta kung sinulan ako no, basta kung may mga luyag, mamana siya para nga hindi sila paghikayan kuno no, hindi pag laiton nga puro sila mga L sa muna nga iyang terminolohiya. But anyway, sige, ado ka very interesting. So, din ninyo ako mga kabombo. Welcome diri sa Kahapon Lamang program. Sa dili madugay mayin kaupod na naton ang aton nga winner. Samtang ang inyo dira nga mga istorya ginakumusta ko man, nakalupad na email niya nyo na, naka 1-to-1 na ang ayo nyo yung magkadto diri sa bombo, meaning nakakadto na diri na hand over ng inyong mga letters. Well, kung wala pa, sige, i-prepare nyo na ina. I-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala na sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine. Welcome mga kabombo sa Kahapon Lamang program. Here's our song para sa inyo from the Bombo Music Festival from Janiel and Dave Alvarado.
Vows. Mayong hapon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you, and to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Beautiful song sa matahuman nga kahaponanon. Welcome sa liwat mga kabombo. Ari na ang aton nga winner, si Martyr Girl sang Iloilo. Good afternoon gid sa imo, ma'am. Hello, ma'am. Mabatian mo ako. This is Tita Regine. Mayong hapon. Mayong hapon, ma'am. Ay, salamat. Kumusta ka, ma'am?
Okay lang. Pila ganing imong edad sa nagpamana ikaw? 35 years old. Pila gani ka mo ka mag-utod? 5. Pila ikaw? Ang kamanghuran sa tanan. Ano ka mo? Puros ka mo mga babayi? Hindi. Ako lang isa babae. Ikaw lang isa ang babae. So which means, ang apat mo ka mga utod, puros lalaki, kag mga hindi man ni sila married? Hindi. Sige ma'am, pwede ka pamangkot. Ano gidagi mo tuyo sa pagpamana? Parang mauntat na bala ang pagyuta sa mga tao nga puro kami L. Tapos parang may umagad na sinanay kag may bayaw man mga utod ko. So mo lang ginaya nga rason nga tuyo mo nga pagpamana. Nga ahaw ka very obvious gid sang pangyaguta sa mga tao sa inyo. Basi mo nga sunlog-sunlog man lang kamo. Kaya hindi na ko kasaho nga ginasunlog nga puro mga L. Okay. Pwede ka pamangkot, ma'am. Nga nga nagpuro ka mo L how sa edad nga ikaw 35. So which means mga magulang mo mga 40 tahon siguro, no? Amo to nga tiyempo pagpamana mo. Kay damo mo na tanig nga pangluyag sa akon pero wala ko plano nga mga pamana. Kay gusto ko mag ko. Ano? Kaya gusto ko maparehas sa mga magulang ko nga mga L's. Nga nag-L gid sila how? Kay tamara na sila guro mga buhay na may upod sila. Ang iban hambal sa mga parents, especially sa mga mothers, siling nila kung may ara sila bata nga amo na lampas na sa kalendaryo and ara paghihapon, single pa sigihapon. Ang masami mabatian ko na siguro because naga-enjoy pa sila sang amon nga company. Ano how? Closely knit gid ka mo as family. Naga-enjoy man ang imo nga mga kauturan kag ikaw sa company sang inyo nga mga parents? Okay, na sila, masakot sila sa uma. So because daw busy lang sa work, so doon nalipatan na. May mga ginpangaluyagan man ang mga utod mo? Wala din. Ay, tuod ka? Nga ako no how? Kaya tamad na sila yung mga asawa nguro. Nga aging tamad sila how? Kay ayawan na nga daan sila nangabuhi sa kuan nila mo, sa pamilya naman kay bata pa kami, wala na kami amay. So bale, daw sila ang nag-alalay sa inyo nga mother, sa inyo nga pagpangabuhi, sila ang nanrabaho. And because of that, doon nakakalipatan nila nga magka-love life. Doon muna. Doon nabanganan sila sa pagpanrabaho. Oo, Tita Regine. Oo, may manok dida kamong guro ay. Ginapang ihaw nyo man na. Anyway, paano ikaw nakapamana? Gusto ko lang namon mahibaluan. Kay ga-obra ko sa Iloilo, tapos nang-obra man ng banang ko na sa Iloilo man, kaya may kontrata sila sa mall, electrical, tapos dira sila nag-board nun sa amon. Kaya ginasunod nila ako sa mga boardmate ko, tapos ang landlady namon. Kay Elma ko na siya. Ganon. Oo. Ikaw, 35 siya, pila iya edad? 32. So younger siya sa imo 2 years? Younger siya 3 years? Oo. Okay. Ano ang pagkakilala mo sini sa iya? Kay kung hindi na siya hubog, mabuot man siya. So dugay man ang inyong pagkilalanay, dugay man ang pagpangaluyag niya sa imo bago ka mo nagpakasal? Wala, mga 2 months lang gano'n. Ay, tuod ka. Hindi man ka mo isa ka banwa, isa ka lugar? Hindi, layo siya sa tiyak siya nga probinsya. I see. So bali sa workplace lang gid ka mo yan nagkita ay nga duha? Oo. Can you feel na serious siya sa iya nga pag-pursue sa imo, sa pagpangaluyag sa imo?
Sa 2 months nga ina, happy ka man sa iya? Okay man ang dalagan sa inyong nga relasyon? As in, mangkot ko, did you have a relationship before ka mo nga nagpakasal? Or gulpihanay lang gid? Nawala man, kay napuli siya sa ila. Tapos napuli mo ko sa amon. Tapos may sulat nga ginpadala ang boardmate ko nga makadto ko sa boarding house. Tapos pagkadto sa boarding house, ara siya, insugat na kuli ako kay hambal sa parents niya makadto ako dito sa ila. May ano sa ilahaw? Kay gusto sang parents niya nga makita ako. So namuno niya ikaw sa iya nga mga ginikanan? Oo, siguro. I see. Kaysa pulo sila mag-utod, siya na lang ang wala maestado bla. Pulo sila ka magulutod, tapos siya na lang. Ano siya? Agot man siya? Oo. So pares ko mga agot. Agot kag agot. Ma'am? Mapatian mo ako, ma'am? Oo. Okay, sige. Liyog lang ko sa batdayon, ha? Kung mabatian mo man lang ako. So, agot kag agot. So, intindihan na ka mga duha. Intindihan na man kami. Mhm. So, pagkanto mo to, anong pakilala niya sa imo, sa mga ginikanan niya? Siling niya sa parents niya, ng amiga niya ko na ako. Amiga ka din man niya? Okay. Malabong usapan. MU. Kumbaga. Okay. So, excited di ang mother niya nga makapangasawa ang iya nga bata. That's why ikaw ang ginpakadto dito sa ila. Tapos, pagkadto mo to, anong natabo? Excited sila. Ginpatipon ang ilang mga utos. Tapos, nag-istorya sila. Mamapakago na sila kuno. Tinong balatsagon mo, ma'am? Kaya mo na ang ginaistoryahan? Hindi, so wala lang. Hindi ka man excited? Huwag ka man nakulbaan? Huwag ka man nagduda? Wala lang. So, go ikaw, nga magpakagon, magpakasal. Tapos nakadto sila diri sa amon. Dayon? Nangapalay na to sila yung mga utol sa balaan gusto man nila naguro nga may bana ko eh. So sugot man dayon ang imo nga mga utod. Sugot man dayon ang imo nga mother. Oo. So ikaw, Tapos sugot sila, ka man. Gusto wala lang sa akon. Wala mo ko nagamban. Ma'am, paki-label anong feelings mo to. Wala lang. As in, wala lang. Pero go ka, sugot ka. Or nagapaanod-anod ka na lang. Ma'am? Doon sa wala lang. Okay. Please explain ano namin mo doon sa wala lang. Hindi ka man excited. Wala ka man nag-look forward. Wala ka man ginakulbaan. Wala ka man mga agam-agam. Wala lang. Doon sa wala lang, ma'am. Basta nga sa lingko, may na kay may umaga na si nanay. Tapos may bayaw ng mga utod ko. Wala na nga ako. Okay. Rason. I see. So, ang rason mo lang niya, sige lang basta, importante, magka-umagad si nanay mo, magkabayaw ang mga kauturan mo, tapos si nanay mo, go man dayo, no? Do excited man sila para sa imo, and then ang mga utod mo, sugot man sila dayon para nga makapamana ka na. Ikaw chill ka lang, okay lang. So, are you saying, ma'am, nga it could just be anybody nga magpangaluyag sa imo and then masugot ikaw kag mapakasal ikaw sa tawo? Kaya ako sa lingko, basta may bana lang kaya madula na dayon ang pagyaguta sa mga tao sa akon. Ay hala ma'am, what if criminal to be ang nag-approach sa imo? Okay lang? Okay lang. Ay grabe. Basta lang mauntat lang ang pagyaguta. Tunto gining mga tao ay tunto gining mga nagmarites sa imo. So sila ang pinakarason sang imo nga pagdesisyon nga pamanahon ng imo nga husband. Sa liwat, ano ang mga pagkakilala mo ni sa iya? Kiti siling mo daw may mga warning bells ka na nga nakitaan kag may mga daw hindi amo but ginpiyong mo imo mata. Ang importante, may dalon ka nga umagad sa nanay mo, may dalon ka nga bayaw sa mga kauturan mo. Nagpakita na siya sang
vision niya, kung mag-inom siya man lang. Pero kung hindi siya kainom, okay na siya. So nakitaan mo, nabalaan mo nga kung nakainom siya daw nagamaoy, daw sabad. Oo. I see. Pero okay lang sa imo. Okay lang. So nakasal ka mo nga duha. So diin ikaw gindala sa imo nga bana tapos kasal. Gindala ko sa sa Manila. Nag-ano ka mo to sa Manila? Lagyan patawag siya sa ilang Oro Branded to. May sila, may kontrata na sila mala sa Makati. So ginbit-bit Kaya niya ikaw. Oo, gindala niya ako. Tapos ito kami nadayon sa iyang utod. Ma'am, sa prangka nga istorya, nagahigog maanay man ka mo sang bana mo bago ka mo nagpakasal? Ambot siya guro, nagigugma sa ako, nangiti sa ako niya, doon wala lang. So hindi ka sigurado kung may feelings ka. Kahit isa imo, you keep on saying, wala lang, doon sa wala lang. Importante, makapamana, doon mo na. Ma'am, sa sano nagtubo ang imo luyag sa imo bana? O kung nagtubo, gid man bala? Ambot siya daw, kaluoy lang ng ko sa iya, pagtamod sa iya. Ano nakalawig ka mo subong nga nag-upod bilang mag-asawa? Naluoy lang ko siya, tapos siya daw, man bala, ng matipanon man siya, kung hindi ubog, pero kung maubog masabad siya nga, hindi maintindihan. So nabatsagan mo man nga palangga ka niya? Oo, kung hindi siya hubog, langga niya ako eh. Kung hubog siya? Hindi Ang ka dapat kilala? siya. Hindi ka kilala? Hindi niya ako kilala. Okay. Pero, gin-endure mo. Gin-kaya mo. Kaya ko lang para lang ang pamilya namon kompleto nga may basta may maganas na may dayaw mga utod ko. Happy man si nanay mo nga nagkaumagad siya, kag happy man ang mga utod mo nga nagkabayaw sila sa amuna nga tawo? Oo, though hindi siya tanay gusto kay may bisyo siya eh. Kay amo na. Oo man. At 35, you can already decide for yourself. Hindi bala? So siguro out of respect sa imo, kay gasalig man sila, nga you can already decide para sa self mo. So nag-decide ikaw nga magpamana to please them and nag-upod ka mo sang imo nga husband. Kumusta ka mo dito sa Manila? Kumusta ang inyong pagpangabuhi dito? Sang gindala ka na to sang bana mo sa iyang ginobrahan? Maayo man tani ang iyang obra, kaso naman ang bisyo niya hindi madula. Ang kwarta niya, nasugal niya, ginainom ko, tapos kung may bulang niya. So, ang imo nga bana, nagainom, nagasugal. Amo na siya. Oo. So, ang kwarta niya, ang sweldo niya, hindi na makalabot sa imo. Is that it? Oo, kung kaya siya nahatag niya sa akon, pero nagawa man niya. So, nagaupod ka mo, ma'am, na may trabaho ka man nga imo? Wala, dira lang ko sa balay. So dependent ikaw sa imong mga husband. Kaya hindi siya gusto nga maobra ko kay base ko nung kung pangasawan ko sa mga manager, kung di na ako ma-apply, Kung sa hotel ako mag-apply, base ko nung magkita ako sa foreigner. Oy. Hindi, obra. So do kadamo sa insecurities niya. Graduada ikaw, ma'am? Oo. Ano nga kurso? HRM. Siya? High school graduate naman siya. I see. Okay. So, kumusta sa nagsaylo ka mo sa Calamba, Laguna? Nga nga nagsaylo ka mo to? Kaya bala may unon na sila, bala sila alabrahan to sa Makati. Tapos nag-separate sila, ang ilang contractor. Nangita naman sila sa ilang alabrahan dito sa Calamba. I see. Okay. You said, nga sang didto na kamo sa Calamba, didto na nga ginasakit ka na sa imo bana. Sa anong nga rason? Kay kung basta ginabuyayaw niya ako, mga kakimon siya sa mga upod niya, kaya kung may istorya niya ako, mga pangimon na siya. Kaya bala mo, tingog kami dito, mga 15 sila. Tapos mga cottage na bala nang ginadayunan namon.
Tapos yung damo masripon akong hapon. Damo na. Siyempre hindi na niya maibitar nga mga istorya niya upod sa akon. Pagkagabi na niya, hubog na siya pang mga yun. So ginasakit ka na niya. Kung sakiton ka niya, gabato ka man sa iya. Akong kaisa ginakusay ko lang siya sa butso. Napili ko man ng kulusyon ko nga unod man, way kung man ginasakit siya kung hindi na. Siya ya ma'am, kung magsakit sa imo, ginapili niya man ang bahin sang lawas mo nga hindi ka gid matamaan ka kasakit. Ang iya niya ginasambag niya, ang apon nga duman-dungan na bala. Tapos ang apon nga liog, mga likod, amo na ang iya sarumbagon. Kung sumbago niya ka ma'am, wala ka nasakitan or nasakitan ka man? Masakit man tani tapos tapatapaon ko man ang iya mga abaga sang kwan, sang tampa man So gabato-bato ka man diri sa iya. Oo. Pero careful ka lang nga din, doon hindi gid siya matamaan. Oo. For that reason, can we say nga way ka lang naluoy sa iya, kundi nga nag-care ka man sa iya? So, which means nga nahulog naman ang buot mo sa iya. Medyo. I see. Paano ka mo ma'am nakasupot sang kwarta? Kag anong natabo sa imong nga sinuptahan? Kaya sinuptan ko balaan, hubog-hubog siya, Domingo nga adlaw. Tapos pangita yung kwarta, sabihin ko wala. Tapos ko yung bag namon, yung buo yung bag mga bayo naman. Tapos ko yan sa dalam ng tapi, sa dalam ng bag. Nakikita niya nga ako na pinutsan niya kwarta nga 10,000. Tapos pagtanaw niya nga kwarta to, hindalaya sa Bulangan. Dito na sundan ko siya, itutulan ko man ang Bulangan. Tapos nakita ko siya hubog. Tag-1K ang ginapumo siya, kagihaboy-haboy. At ang naumbos ng 10K, lapat niya puli. Wala na siya kwarta. Gabi na siya nag-abot sa amon nga nadayunan. Saling ko sa iya, daog. Saling niya perdi. Natulog siya dayon. May na siya damo. Kaya ubos kwarta niya. I see. So you said, wala ka man trabaho sa nag-updanay ka mga duha. Diin halin atong kwarta nga nasupot mo? Sa iya man. So ginataga-tagaan niya man ka? Oo, ginahatag niya sa akon man. Sige, ginasupot ko, nagabanindaman ko kung Domingo. Tapos ginasupot ko iban. So aside gali sa kwarta nga ginabulang niya, ginasugal niya, ginabakal niya sang ilimnon, gahatag man siya sa imo? Oo. Kada semana. Okay. Tingnan budget ko lang amon nga paninda. So iya budget para sa inyo pagkaon, sa mga kahinanglanon sa sulod sang balay, and out of that budget, nakasave ka. Oo. Okay. Di kay na diskubrihan niya kung diin to ang kwarta nga ginatago mo, tapos ginbulang niya lang to, dayon napirdi siya. Ti sugod sad to sa diin ka na nagatago sa imong nga kwarta? Sa paninda ko kada Domingo, dira na sa Calamba Rural Bank. Bisan pila na gatos ulog ko. So nagbangko ka na? Oo. Kabalo siya nga nagabangko ikaw? Wala. Way ka na nanugid? Ginapangirido kong kwarta, kaya wala ko kwarta. So ginapato-patuan niya pa ka, kaya kaubos ang kwarta? Oo, gapangirido ko na ako, kaya wala na ko kwarta. Ma'am, ginasabat mo man siya kung as in amuhon niya ka na? Kung ginaamuyan na ka na, as in verbally abused niya na ikaw, anong ginimo mo? Hipos lang ko. Tuod ka? Nga ahaw kung magsabat ka? Lagapak? Oo, ginasumbag ako na yun. So kung guys, hindi mo mapinggan baba ko, nasabat ko siya, sumbagon niya ko na yun. Kung sumbagon niya ka ma'am, wala ka balos sumbag? Kung kaysa wala mo kong balos, kaya natamarano, kaya magsagad ka sa iya. So gapasumbag ka na lang? Gapasumbag ka na lang? Oo. Dako ni siya ma'am nga tawo? Dako ni siya ma'am nga tawo? Hindi. Gamay na siya, mga 5'2" na height niya. Bukod lawas? Hindi, gamay na siya. Tuod ka. So kung batuan mo siya, pwede gidgali nga malipong mo man siya no? Oo. Pero wala ka nagabato. Hindi ka luyag malipong siya.
kung tama nakahubog siya, katong ang ginaano niya po sa binangon, nga ipatyo niya ko na ako, ginabaklit ko na siya, tagpaw ng binangon sa iya. So may abilidad ka man gali sa baklidanay, ha? Oo. Pero mo lang na, no, nabaklid mo siya para makuha mo lang ang binangon, para nga mahaboy mo, pero hindi sila nga para nga paanhan mo. Patilawunuhan siya. Doon mo na. Kaya iban siguro ang sawa niya guro, o ginabuan man siya eh. Pero ako yung ginaboy ko sa bintana, sa may hilamon nun. Anong nataboy sa kadlaw, ma'am? Ginlakat mo lang pa ka doon sa tindahan sa Kalamba. Nga ginlakat mo lang, ha? Okay, doon kalayo man to? Pesiling ko, inang matipid ako mula sa kwarta kay parang yan, di pa na ang tipang-tipunan ko. Nakatlakat ako namin sa dalan, masimentado kaso ng katumpuan. Tapos, samtang nalakat ko, may naghahago no, sa tawag din nalagan. Tapos nagsulod ako sa katubuan, tapos nagkaamang ako kay, siyempre kung matindog ko, kitao ng ulo ko. Nagkaamang balik. Tapos, naglinga-linga ang tao. Tapos may naglabay ng mga polis. Tapos may tricycle, nagsakay ako. Siling kang driver, inang adikto ko ng tao. Kaya mo to. So, wala na ako naglakat-lakat. Adlok na ko. So dutayan ka lang. Ikaw gin man to ang tuyo sang addict nga to? Hindi naglagyo lang siya guro. Hindi ra guro nag-agi siya. Kaya may ginano sa piyak nga kalye. Ano ka mo kalawi ginag-stay sa Calamba, Laguna, ma'am? Mga sobra lang kami dito isa katuig. Kaya mo kabalang nakita niyang tao balang naka-hold up sa ila to sa ila balay. Tapos nahadlikan siya. Sila na siya nag-obra, mo to ng puli. Mga siya niya, puli tatami. Ambal ko nga, dyan ang tao nga nag-hold up to sa balay namon. Ambal ko sila niya, puli ta wala ta kwarta. Sila ko, din ko malakata. Ambal niya din sa magadto. Yung basta lang, pag-abot sa may Kalamba, tibot siya eh. May yung patago ako. Yung man siya. So, gin-withdraw mo ang imo nga kwarta? Oo, sobra lang 3,000, mga 3,800 lang. Oo. Tapos, amo tong inyo nga ginplete para nga makapauli ka mo. Oo, amo tong gawad naman ng ticket. So, bali, may natabo. Ano ni Kalawi, anong natabo sa ila sang una nga, bali na hold upan sila? Hindi, kamalaan mo, nagpadarawat sa humayang ilang ginikanan. Okay. Tapos, kinulod sila muna. Tapos, na-rescue tong iyang otod. Dila sa kusina nag-agi, nasugata siya sa atong mga hold-upper. Pinapatay ng magulang. Kaya may nilagyo, galing nga natabo sa sulod, samtang ang amay lang niya to sa sulod, nga ginabaklit siya sa duwa ka hold-upper. Inang may kusal silang laba. Tapos, para doon, nalaba-laba ang espiyo. Tapos nakita nila, namudamo ko ng army. Ang gatubang sa nila, na nagtaya sa pusel, mo to nalagyo sila. Wala man nila ginanda yung hold up ang amay isang bana ko. Pero sa to say, napatagid nila ang utod sang bana mo. Okay, pagwa nila sa malagyo sila, halok sila kanong sa army, kanong sa espiyo nga to, may milagro na nila siya gyapon nga panabang ang sa babaw mo. Kaya mo pero wala army? So meaning, pananawan lang sang mga hold-uppers, nga may mga army, pero actually wala? Wala. May nagdogan yung Elisabia po. Na estampabla. Okay. Tapos lagi sinubuha mo to na sugata din sa magulang sa bana ko ang hold upper mo to din saksak siya. Okay. So tuyo sang imo nga husband nga isugid sa iya nga father nga ara da gali sa Kalamba ang tawo nga isa sa mga tawo nga nag-hold up sa ila. Amo to ang rason nga nagpauli ka mo. Kag plus the fact nga kinulbaan siya. Sa nakita niya ang tao nga ina. Ang tao naka-recognize sa iya, wala man. Amo kasi wala pa man siguro makita siya. Okay. Kasi una nakita. So nagpauli ka mo, ginsugid niya sa tatay niya, anong reaction sa iya nga father? Siling sa papay niya, pabay ila na, kay dugay na to nga na patay ang utod mo, hindi naman na mabuhay kung hindi padakop natin, magastuhan lang kita. So hindi na niya interesado ang iya nga father, nga i-pursue pa ang kaso? Oo, kay magastuhan ng Tapos hindi naman mabuhay ang magulang niya. I see.
Pero ang gusto ta niya sang husband mo nga ti amo gid na no ipadakop niya gid. But since nakapauli na kamo, hindi naman na interesado ang imong mga father-in-law, so kumusta ang pagpangabuhi ninyo diri? Kiti way na kamo nagbalik to no sa Kalamba? O, dito na lang kami nag-install sa ila. Tapos nagapamugo na lang kami, kay malapad man ang duta sang iamay. Hindi na naman kami man nagapamugon sa ila, kay wala pang partida ila duta. Okay. Paano nga naghambal ikaw nga naglala ang pagkaimunan kag pagpanakit sang imo nga bana? May kaugalingon ka mga balay, by the way? Oo, kay patindugan kami sa tupad nila sa balay. Okay, so Tapos, lapit lang man sa ila. Oo. Kay kada Domingo balay nga simba ko na asiling niya. Tirito ko kuno ang pare kuno. Kay man dugay ako magpuli. Pati pare ginaimunan niya, ha? Weird. Oo. Damo man mga amiga kung adaan pagkagwa ko sa simbahan, ginestoryan nila ako, kamusta ako. Di ko ni madugayan ako, mapuli. Kaya mo na, isa ka best ganin simba ko, abi ko angay siro, sa alas 3 sa misa, sa barangay. Inang abi ko ani nagluto siya, ay abaw, isa na kabutil ka, litin ang inaubos ka inom. Tapos namaoy siya, kaya ko no, din ko nung kami isang pare, nagbikad to. Ano reaction mo kung mag-amo na siya? Gahipos lang ko. Naluto ako ng pamati lang ko sa iya nga mga buyayaw sa akin. So amugid man ka na iya mag-deal sa iya like kung i-verbally abuse ka niya, tapos patu-patuan ka niya, why mo na siya ginasapak as in gina-ignore mo lang? Oo, pero matakaan ko mo na sabat ko lang sa iya. Tama na, kay na parang wakan mo, kay na parang buyaya mo sa akon. Professional ang asawa mo, tapos ginabuyaya mo lang. Tinduga niya ako kapos lata naman sa inumol niya eh. Oh my God. Te, ano daw yun ang matabo? Rambol? Wala na lang kay mabalik mo na siya siya ginahigdaan. Tapos kung kaisa na, ang tungang gabi na, malapat pa na siya. Tapos dumay yung istorya, balas pertahan, kung hubog na. Sige na, kandaduhan ko na ang pertahan para hindi siya pagbuha at tabuo ng yabi. Kasi kung malakat siya, base ba kung ano bugulang natabo sa iya. Kasi maayon na ito direkto sulod balay. Kung hindi hubog ang imo nga husband, pakidescribe siya. Kung hindi siya hubog, mapisan siya. Gapanag-uob na siya, tapos gapangaway siya, tanan-tanan araga. What about ang pagpalangga sa imo? Oo, siya pa na ganit galuto. So mabatyagan mo nga palangga niya ka kung hindi siya hubog? Oo, man, palangga niya ako. Pero kung hindi siya hubog, wala gid. Kung hindi siya hubog, gina-istorya mo man siya? Parti sa ginapanghimo niya kung hubog siya? Oo, kaya ang ginawa ka niya, bala na, kung sino nga tao na, mga upo dyan, patyon ko na si Kwan, tigin istorya mo siya para makakadlaw, para madula ang iyang ginahambal, kaya ba siya malabay sa amon ang tao ang ginahambalan niya nga patyon, wala na sila sang grot nga mo gina niya ginahambal. So, kaya siya tatandang na siya, gusto malipatan niya ginahambal niya. Okay. So, kung hubog siya, akong sober siya, bali hindi siya hubog, hindi yaman madumduman kung anong mga pinanghambal niya? Wala di siya kadumdum pagkaaga na. So, even ang mga ginaimunan niya, ng mga tao, bisan ang pari, hindi anak madumduman? Wala na. Wala gina siya animo. Ginaistorya mo siya nga pwede, baguhon mo man ang imong ugali, pwede nga tarungon mo man ang pag-treat sa akon? Oo, ginaistorya ko na siya, ginaligayan ko siya, pero pag mainom naman siya, ato naman ang iya ugali na hindi naman puslan kung hubog siya na, pag may sugalan sa may barangay nga minamat siya. Malakat din na siya, misan hubog, masugal din na siya. Ikaw maperde na siya, pagkaaga niya, mangita naman utangan ka, maninda ako na maninda siya maluto, makaon, sige na sunggod ako na, hindi ako yung makaon. So it's a cycle, no? So pila ka tuig ngayon yung pag-upod sa nagbusong ikaw? Mga 3 years. Okay. Paanong imo sitwasyon sa nakabata na ikaw? Inang naman siya, pahubog siya. Tapos gamay pang bata, masagob ako, ginabiyaan ko siya. Kaya dalaga na kalaan, mga 5 minutes na dalagan ko. Para alayo man ang bigyan mo.
Tapos nangasig ang bayaw ko. Siya rin niya, nabiyaan mong bata mo, bala mo siyang una, may natabo. Nga pagbalik niya, may dako na nga pispis nga nag-aalas ng iya kinain, tapos wala na sang atay ang bata. Kaya mo to, tapos ko siya lang pinambata, ginigot sa liog ko, tapos ang bit-bit ng galon. Okay. Bali, isang nagbata ka na, wala man pagbag-os sa batasan sang imo nga husband? Amo man gyapon siya. Palangga niya man ang bata niyo? Oo, palangga man. Galing yung isa na ayawan, yung nakatago sa bata kay balaan, kasi itapak niya bala kong hubog, hindi wala agi siya sa mo ba sa hubog. Kung kaisa dirap sa dalam sa kapre na butang bata para hindi lang niya matakakan ang kunmupungkuan. So doon nag-transform gid gali iya kun hubog siya. Oo, basta makainom siya, hindi na siya doon nag-monster. Oo. Okay. Pero kung hindi siya kainom, siya pa panglaba, siya maluto. Kanan, iya. Hindi pwede nga waay na lang biilim nun? Hindi pwede nga punggan mo na lang siya nga magbakal sa mga ilim nun? Oo. Hindi siya mapunggan, di ba lang makapermis siya sa Tianggi. Kung kaisa na gani, ginaula ko ng iyang Red Horse, kay hubog na siya, pang-usapin ko Feeling ko parang hindi na siya kainom. Hindi, wala effect. Hindi gid siya mapunggan. Hindi din mapunggan, basta may upo lang siya, mainom din siya. Paano naka-eskwela ang imo nga bata? Kung nag-obra ko sa tao, college siya, na-obra ko. Tapos, pagka second year college, nakabalita ako nga may obra siya. Sisiling ko sa bata ko, ma-board ka na lang, kagiraman sa ako, nagadayo ng bata sa ginobrahan ko. Then, pag second year na, siling ko, ma-board ka na lang, kay punit ko to sa sila ng papa mo, siling ko parang buligan niya, may obra siya. Tapos makapamugon pa ko dito. Kaya mo to, nag-board na lang bata, tapos sige na lang niya obra mo sa banak ko. But is it okay true? Lang. Yes, ma'am. Okay lang man, pero kung sa Domingo na nga, hubo mo na siya yapon. Ipadala ko gani sa bata ang kwarta na maakid na siya. Hindi siya luyag nang ginapadalaan mo kwarta ang bata? Basta hubog, oo. Pero kung hindi na hubog, sala na siya. Padali ito na isa yung palawan ng bata kung kwarta. Okay. Bay sa kabalong sa bado nga daan, napadalaan ko na. Is it true nga ginbulagan mo ni imo nga bana? Kay doon natakaan ka na? May period nga nagbulagay ka mo? Kung takaan ako gani, puli ko di sa amon sa kagatanghay, kuya dire sa amon niya. Kasi siling ko tamadaan ako mamati isang buyayaw sa bana ko. So, hindi man siling bulagay na gid ka mo nga bulagay, kundi nga gapalayo ka lang sa iya, gapatawhay ka lang di sa imo nga pamilya. Doon mo sina. Oo. Okay. San o nagsugod? Hindi mako gusto nga nga biyaan kong bana ko kay paano na lang bata, wala sang amay, paano na lang. Oo, hindi ka luyag, no? Wala naman sang bayaw ang utol ko kung bulagan kung bana ko, tapos wala naman sang magad sinanay. Ang nakamantang sa isip ko. Hold on, gid, sa bana. Amo na. Okay. Sa saan usugod nga nagbago ang imo nga bana? Sang namasakit siya. Sang pag-finish, nagmasakit ako. Saan siya nagmasakit? Ano kalawig? Tinuig? Dugay. Matay giniyaan ko siya balan sa ina. Tapos nakabalita kami nga nagamasakit. Kinuha ko pa siya kag ipabulan. Tapos indala ko sa amon. Tapos wala naman siya gainom. Sana lang siya gainom. Kung makainom siya, amo naman ang pagmaoy. Pero kung isa gainom siya, wala man siya gamaoy. Di kumusta nag-ayos siya sa iyang masakit? Oo, naayos siya. Ano nga mga pagbago ang imo nga nakitaan sa iya? Nang pisan siya, pagdagdali na siya pagdagdito. Tapos nang sana siya gainom. Wala na tapos gid. Tapos mainom mo siya, gamaoy man siya, sa linggo sa mga barkada, yan dire sa amon. Hindi na siya papaig na. Kaya wala na ko pinaloy na kung mahubog siya. Imayo kasi siya, wala na siya mainom. So, balisang una, at the height sang iyang bisyo, every night, hubog siya? Daw mo na? Oo, sang una. Pero may ara mong kaysa simana nga mga kaduwala na siya.
So after nga nagmasakit siya, subong, saan na lang siya nag-iinom? Talagsa lang, mga kaisangan, isa ka bulan, isa lang na siya. Bro. Okay, to tinong na ang inyo nga pagpangabuhi. Oo, maayo naman ang amon na, mga, kay duwa na lang kami. Ang health niya, kumusta? Ang, ma'am? Health. Lawas niya, kumusta? Ang health No. condition. Na okay na siya. So, nag-ayo na gid siya. Ano subong inyo nga sitwasyon sa imo nga bana? Of the night ka mo? Oo, isa pa nila naman. Hindi naman nga duwa. Okay. Ang inyo nga bata, isa lang? Oo, isa lang yun. Kumusta siya Babae. subong? Ako siya sa nilunod ko naman siya na katamana. Bata naman siya, obra naman sila nga duwa. Sa imo nga intention, sa motibo mo sa pagpamana nga luyag mo lang magkaumagad imo nga nanay, luyag mo lang magkabayaw ang imo nga mga kauturan. So ginpamana mo ni ang imo nga husband. Kag amo ina ang imo nga nadangtan sa iya. Naghinulsol ka bala kun nga ang ginpamana mo siya. Wala din ko, ma'am, hinulsin. Sa bagay, nalipay. Pagani ko kay kompleto na ang ni nanay. Kay may na siya, may umagad na siya, tapos may, apo naman siya. Siguro Okay. lipay na siya sa heaven. Wala na si nanay mo. Oo, dugay na siya. Aware man to siya nga amo na ang imo nga kabuhi upod sa imo nga ginpamana. Why man siya sang comment, nanan. Kaso naman, pag maoy na gani ang akong nabana, hindi, gaugtas man siya So kabaluman siya nga amo na nagamaoy ang imo nga bana. Kay ginasakit ikaw sa imo nga bana. Oo, ma'am. Subong ginasakit siya pa ka. Sa sabong? Oo, talaga sa lang ibog sa mga barkada yan hindi lang siya pag-inom. Kay once nga makainom mo siya, iba na yung isip niya. Kasama yun siya kung tawad siya, pusda ka niya dahil ako. Simayo lang ako hindi ko kainom kaya naman mo. Can you say, ma'am, because na-please mo ang mother mo, na-please mo ang mga kauturan mo, can you say na happy ka man sa life mo upod sa husband mo? Oo, happy ko ako naman. Bangod sa husband ko, kompleto nga man sa niya. Okay, sige. I cannot add anything else. If you're saying happy ikaw, then let's accept that. Okay. Ma'am, madaming nga salamat sa imo and it seems like panindugan mo ang imo nga pagkamartir kag baton mo kung anong imo nga sitwasyon kaupod sang imo nga husband because siya ang naghatag sa imo nga iloy sang isa ka umagad kag sa imo mga kauturan sang isa ka bayaw kag amay sa inyo nga anak. Ma'am, may luyag ikaw nga mensahe nga ibilin sa mga asawa nga kaangay mo man daw ginahimo man punching bag every once in a while. Sa mga asawa nga ginahin mo punching bag, kinanglan salig lang mo sa Ginoo. Buhatan ninyo lang yung mahimo nga buhaton na hindi lang matamaan ang inyong bana kung ginasakit kanila. Kay wala na isang iba na problema kundi kamo mismo. Amo nang ako niya, ginapungkan ko na kung kagaling masakit sa iya. Kay kung once nga maano ko siya, mapatay ko siya, abi, siyempre, bago ba ang namon, may nga record ng among pamilya, hindi ko gusto maamo na. Kaya mo na mga misis, kalumagin ka mo sa inyong bana kung masakit sa inyo. Alright. Nakitaan sang imo bata kung paano ikaw i-treat sang imong husband? Oo. Ito lang niya makita na. Naman na ganit sila niya. Wow, salamat ka lang kay buot ang akong bana. Hindi pareha sa amay ko masyado ka pangpasta na. Ako nga iloy naman. Aha. So as of this time, wala ka na plano nga biyaan ng imong husband? Wala na ako. Kundiyaan ko siya, kanuluoy siya. Kasi wala nga kay kami ang pamilya niya. Di karon kung biyaan na namon siya, maliw-iyo na siya. Wala siyang pandulungan niya. Siyang madangpan, kanuluoy siya. Nasali ko lang sa Ginoo ang iyang bisyo na hindi naging
liwat din ba lang. Parang nataway ng amon sa ngamuhin. Okay. So, if that is the case, so willing ka nga panindugan ang pagiging martyr girl para sa iyong mga husband. Ma'am. Ma'am. Oras natin mga kabombo, 5 minutes after 3 o'clock. Why pa kita naka-break? I don't know what happened. Why nga away na nagasabat si Martyr Girl. But anyway, panabalikan natin siya. Magpapanabalikan kay LP, kaupon si Tita Regine. Sa ato nga pagbalik, ang ato announcement sa ato nga bagong winner para sa sininga semana. Magabalikan kay LP pagkatapos ng gid sa pila kami importante nga mga pahibalo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kung hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid. Balik kita diri mga kabombo. Hello ma'am, Martyr Girl, ara ka pa da? Ma'am? If you do not want to answer ang ako nga pamangkot sa imo, I respect that. That's okay. Pero sige, mapasalamat na lang ako sa imo. Nag-utod. Nautod siya. Bago lang gid. Sige, ginapasalamatan ko lang ang pwede pa natin siya matawagan for the last time. Ginapasalamatan ko ang ating mga letter senders for this week. Nag-go overtime na kita. Nagahulat na si Tuyang. Sige, dali-dali unta na lang ini ha. Pero thank you so much, Gid. I really appreciate ang inyong mga istorya nga ginapangabudlayan para makalapot diri sa amon so that may enjoyment kita. And at the same time, may mga ma-learn kita sa inyong mga stories nga gina-share diri sa aton. In just a little while, dali na lang, Gid. I-announce ko na ang aton nga winner sa sininga semana to also win, just like Martyr Girl, sang 1,000 pesos nga cash kag pag-interviewon man naton siya next Saturday. Check ko lang si Martyr Girl para nga magpasalamat sa iya, ma'am. Ara ka pa da? Oo, ari ako, ma'am. Okay, sige. Ma'am, kabalo, ikaw lang ang nakahibalo, no? What would make you happy
So kung happy ikaw sa imong nga sitwasyon nga amo ina, because para sa imo na-achieve mo ang luyag mo nga i-achieve nga mga goals para sa imo nga kabuhi, then I let you be happy. Kung saan ka mamasaya. May liya ka pa nga ibilin, ma'am, nga mensahe para sa among tanan? Or okay ka na? Good ka na? Oh, good na ko, ma'am. Sige. So good luck kid sa imo, ma'am, and God bless you. You can get your prize ng 1,000 pesos on Monday. Amo to bala ang mga time nga ginhambal ko sa imo. Salamat gid, ma'am. Oh, thank you so much, ma'am. And there you have it, mga kabombo, ang aton nga winner, si Martyr Girls ng Iloilo. Ang aton naman nga winner para sa sining semana, the same price na iyang mabaton, 1,000 ka pesos nga cash, kag ang pag-interview naton sa iya. Thank you sa tanan nga mga letter senders. Our winner for this week, wala sang day 1, kundi si Shay sang Iloilo. Congratulations gid sa imo, Shay sang Iloilo. Ikaw ang aton nga next nga pag-iistoryahon diri sa kahapon lamang program. And with that, mga kabombo, again, thank you very, very much, kids, sa inyo tanan, mga listeners, mga letter senders, mga OFWs nato na. I'm still waiting for your stories. Gani, email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, hapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Let's take a one-day break and see you again on Monday. Salamat, kid. Good afternoon and God bless.